Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Ududrisiniw FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Abril 25 tuig 2024. Sa gihapon ini mo alaga ni mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa mga nagapauna dalaguan nga mga balita, Iloilo City Councilor Romel Duron. Inapatambong si Anay Regional Director, Police Regional Office 6 Director Sidney Villaflor sa sesyon sa City Council. Agod iyang husisaon kay kumadumduman niyo pa si Police Colonel Joristy Coronica ang nagsulat sa City Council nga nagapangayo sa resolusyon agud iya nga maka-abaton sa award for Cavalier Award. Ining Anay Regional Director sa Police Regional Office 6 o galing antes maghatag sa resolusyon ang City Council. Husisaon anay nila kay man si former PRO6 Director, Police Brigadier General Sidney Villaflor, now, ang ginaaligar kag ginapa-eksplikar may kantanan sa sining involvement sa kapulisan sa illegal gambling. Sa biyak kabahin mga mangungumapiktado ang produksyon bangod sa tuman nga kainit. Ang mga manog kamatis dito sa may distrito iya sang Haro nagapanghakroy sa karon sining mga tinion bangod man banwa tikon na grabe ang init sa tiyempo ti siyempre apektado sila dire ang supply sa tubig. Hindi lang yan kay supply sa tubig sa katulad na bisang ginagamit para nga ibunyag sa tanom, no? Ihugas sa pinggan, lakip na dire banwa ang sabahin karon sa potable water. Sa iban pang matalupang doon ng mga balita, gross regional domestic product sa Western Visayas sa tuig 2023 sa pisar nga nagnubo, nagapabilin nga istable. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad, inyo man bantayan kay naglabot na sa 103 ka mga lugar ang ginpaidalom karon or nagdeklarar nga yara sila sa state of calamity bangod man sa sining tigilinit. Kag sa Sabado na ang aton sining barangay draw. Ang barangay draw naton hiwaton sa barangay Santo Niño Norte dira sa may distrito sa Arevalo. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para sa aton sining iyang week number 5 sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo. Kung sa diin sa barangay draw, mayara sang napulo sini ka mga tagdaog sang 1,000 ka pesos ka cash kada isa sa aton sining mga taga palamati. No, ang drop box naton ara dira sa area, standby kamo kay iplastar naton ini karon sa aton man sini padayon nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan bombohanay sa udto ang iban pa nga mga detalye na tuhoy sina diri banwa. No, sa grand o kon sa aton man sini nga daily draw nagalawag kita sa aton sini nga mga tagdaog diri nagadraw kita sa tagsa kamatag adlaw sa tagsa kamatag adlaw Lunes tungto Biyernes. May tatlo kita iya ka mga tagdaog sang 500 pesos nga cash plus 500 pesos ka valor sang gift pack na sulod pa sa Orocan nga balde. Kagang premyo naton, no? Amo iya ang nagahulat sa winner, hindi kay ang winner ang nagahulat sa premyo. Paglawag sa imo sini nga pangalan, direkta ka na diri dayon sa istasyon sa Bombo Radio, agod nga kwaon, i-claim ang imo sini nga premyo nga nagahulat na diri sa imo. Wi-Fi sa nga winner, ang premyo ari na diri mo. Amo na yan sa promo sa Bombo Radio, wala kami yan nagapasalig-salig diri. Why kami yan nagahamba nga kumalawagan ngalan mo, hulata lang na amon sini nga text, so kung tawagan ka namon. Ang premyo ya ari na diri, unhan na kumbaga.
I-claim mo na lang, matunon mo na lang, pananglitan malawagan ang imo sini nga pangalan. Dugang nga mga detalye sa mga balita kang impormasyon, inyo bantayan sa paday nga pagpangalagan sa bumbuanay sa uto pagkatapos ang Bombo Network News. Kagasto gid bilas sa imo adlaw-adlaw kag feel na feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga uta. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Webes, sa 25 sa buwan ng Abril taong 2024. Ngayon sa ating mga headlines, mahigit 50 aktibong pulis na nagsilbi sa ilalim ng dating Administrasyong Duterte nasa listahan umano na iniimbestigahan ng International Criminal Court. Ang Philippine National Police naman nanindigang hindi kikilalanin ang jurisdiksyon ng ICC kaugnay sa War on Drug Investigation. Ang Luzon at Visayas Grid naman isa sa ilalim muli sa yellow alert ng National Grid Corporation of the Philippines ngayong araw. Ang rotation power interruption naman posibleng maranasan ng mga Meralco customers. Si Pangulong Marcos naman ipinag-utos ang pagpapalawig sa serbisyo ng mga contract of service at job order workers sa gobyerno hanggang Disyembre ng 2025. Ang embahada naman ng Pilipinas doon sa US wala pang natatanggap na extradition request para kay Pastor Apollo Kibuloy. Mga magsasaka naman tinangkilik ang pagbili ng National Food Authority ng palay sa mataas na halaga. Sa international news naman, mga kaalyado ni dating Pangulo ng US na si Donald Trump noong 2020 election formal ng kinasuhan ng Arizona Grand Jury dahil yan sa pagtatangkang baguhin ang resulta ng halalan. Sa ating balitang pampalakasan, Pinay tennis star abay patuloy ang magandang simula sa Madrid Open. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, nasa listahan umano ng iniimbestigahan ng International Criminal Court ang mahigit 50 aktibo at dating pulis na nagsilbi sa dating Administrasyong Duterte para yan sa kanilang naging papel sa madugong war on drugs. Ito ay batay na rin sa update na ibinigay ni dating Senador Antonio Trillanes IV kaugnay sa investigasyon ng International Criminal Court na nakatuon kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na inaakusahan ng crimes against humanity sa kampanya nito kontra sa ilegal na droga na nag-iwan umano ng libu-libong individual na nasawi. Nitong Miyerkules, una nang sinabi ng dating senador na kinausap na ng mga investigador ng International Criminal Court ang mahigit sa 50 dati at aktibong opisyal ng Philippine National Police para bigyan sila ng pagkakataong linisin ang kanilang pangalan bilang parte ng due process. Nangyari ayon kay Trillanes ang direktang komunikasyon sa pagitan ng International Criminal Court at mga opisyal ng Philippine National Police sa mga nakalipas na linggo. Sinabi nito na kapag hindi agad nakipag-ugnayan at ipinaliwanag ang kanilang panig, ituturing ang mga ito bilang suspect at ang mag-ebidensya laban sa kanila ay hold at hindi tututulan.
magiging subject din sa travel restriction ang mga ito at maaaring kalaunan ay arestuhin ng International Criminal Police Organization o Interpol kung saan ang Pilipinas ay miyembro nito. Samantala, kaugnay pa riyan, nanindigan naman ang Philippine National Police na hindi nito kikilalanin ang jurisdiksyon ng International Criminal Court kaugnay sa investigasyon sa war on drugs ng dating Duterte administration. Ito ang naging tugon ng pambansang pulisya kaugnay sa naging revelasyon nga ni dating Senator Antonio Trillanes na kinausap umano ng mga investigador ng International Criminal Court ang mahigit 50 dati at aktibong pulis na nagsilbi sa ilalim ng Duterte administration na sangkot umano sa naturang drug war. Ipinaliwanag ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na mayroong gumaganang judicial system sa ating bansa at mga hukuman na maaaring duminig sa mga pang-aabuso at irregularidad sa kapulisan. Ito ay napatunayan na anya dahil mayroong mga pulis na kinasuhan na, nakulong at nakonvict. Kaya't sa ilalim lamang anya ng jurisdiksyon ng Pilipinas sila tutugon. Matatandaan nga na una nang sinabi ng Philippine National Police na hindi nila isisilbi ang anumang arrest warrant na posibleng i-issue ng International Criminal Court kaugnay sa kaso ng dating Pangulo at iginiit ang posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang otoridad ang The Hague Tribunal para imbestigahan ang dating Pangulo. Oras 4 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, abay muling isa sa ilalim ng National Grid Corporation of the Philippines ngayong araw huyan sa yellow alert status ang Luzon at Visayas Grid. Batay ho sa inilabas na abiso ng ahensya mula alauna ng hapon hanggang alas 5 ng hapon mamaya at mula alas 7 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi, isa sa ilalim sa yellow alert ang Luzon Grid. Sa ngayon kasi ay nasa 14,568 megawatts ang available capacity nito habang inaasahan namang papalo sa 13,941 megawatts ang expected peak demand nito. Sa kabilang banda naman ay isa sa ilalim ng National Grid Corporation of the Philippines ang Visayas Grid mula alas 1 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at mula alas 6 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi at mula naman alas 8 ng gabi hanggang alas 9 ng gabi. Sa naturang rehiyon ay naitala nga ang available capacity naabot yan sa 2,829 megawatts habang inaasahan na mga abot sa 2,555 megawatts ang magiging peak demand nito. Samantala sa ulat, sinabi ng National Grid Corporation of the Philippines na mayroong 15 planta ang dumanas ng force outage mula Enero hanggang buwan ng Abril ng kasalukuyang taon dyan sa may Luzon Grid, habang aabot naman sa 21 planta ang nag-force outage sa Visayas Grid sa kaparehong panahon. Sa iba namang balita pa, kinumpirma ng pamunuan ng Manila Electric Company o Meralco na maaari silang magpatupad ng rotation power interruption kung kakailanganin. Dahil nga sa planong ito ay maapektuhan naman ang milyong customer ng kanilang kumpanya. Ngayon pa lamang ay nananawagan na ang Meralco sa kanilang mga commercial at industrial customer na kabilang sa interruptible land o load program na magtipid o magbawas sa kanilang pagkonsumo sa kuryente. Nakapaloob sa programang ito ang kapag isang malaki daw na kumpanya ay gumagamit ng malaking kuryente, kinakailangan muna na hindi ito kumuha ng supply ng kuryente mula sa kahit anumang grid. Nananawagan rin ang Meralco sa kanila na maghanda sa posible namang pagpapatupad ng manual load dropping o rotational power interruption sakaling magkaproblema sa supply ng kuryente. Kung matatandaan, muli ngang isinailalim sa red at yellow alert status ang Luzon Grid kahapon. Hinikayat rin ng Meralco ang kanilang mga consumer na magtipid ng kuryente lalo na ngayon na mataas ang demand nito dahil na rin sa mainit na panahon. Samantala, umala
Umalay ang Task Force El Nino sa ulat na nagkulang ang pamahalaan sa paghanda upang tugunan ang naranasang epekto ng El Nino phenomenon sa ating bansa. Binanggit kasi sa isang pag-aaral ng World Bank noong 2019 ang tungkol sa in-depth economic calculation na magiging epekto ng El Nino sa agriculture production, ekonomiya at maging kahirapan. Nilinaw naman ni Presidential Communications Office Assistant Secretary Joey Villarama na ginawa ng pamahalaan ang mga iminungkahi ng World Bank upang mapangalagaan nga itong ekonomiya ng Pilipinas laban yan sa epekto ng umiiral pa rin na El Nino phenomenon dito sa ating bansa. Partikular dito ang pagpapalawak at pag-asaayos ng irrigation system, pagtuturo ng mga estratehiya sa pagsasaka at pamigay ng mga drought-resistant seeds at maging high-value crops. Maliban dito ay pinatutupad din ng pamahalaan ang cash transfer program upang suportahan ang mga magsasakang apektado ng El Nino. Iba pa niya ito sa long-term solution na inihahanda ang pamahalaan tulad ng mga proyekto na titiyak naman sa water at food security. Dagdag pa ng opisyal, hindi tamang husgahan ang pagtugon ng pamahalaan dahil mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pa ang nagtutungo sa mga apektado ng tagtuyot upang matulungan ang ating mga kababayan. Samantala, ikinatuwa naman ni Presidential Peace Advisor Secretary Carlito Galvez Jr. ang matagumpay na pagkakaneutralisa ng Armed Forces of the Philippines 6th Infantry Division sa top BIFF leader at 11 terorista. Kung maalala kasi sa pangunguna ni Major General Alex Reliera ng 6th Infantry Division, napatay ng tropa si Muhyiddin Alimuddin Animbang ng top leader yan ng BIFF at mga kasamahan nito sa naganap na sagupaan sa may Maguindanao del Sur noong nakalipas na araw ng Lunes. Ayon kay Secretary Galvez, ang tagumpay na ito ng Armed Forces of the Philippines ay patunay lamang ng pagtataguyod nila ng profesionalismo, tapang at maging ang paninindigan. Patuloy rin kasi anya ang ginagawang operasyon ngayon ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas para matiyak ang proteksyon sa mamamayan nang sa gayon ay mapanatili ang tunay na kapayapaan. Bukod dito ay nagpasalamat rin ang kalihim sa kooperasyon ng Moro Islamic Liberation Front at ng kanilang commanders para maging matagumpay ang isinagawang operasyon sa naturang lugar. Samantala, hinimok nito ang nalalabi pang kasapi ng BIFF na sumuko na sa gobyerno. Oras 10 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. At sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, abay extended ho itong serbisyo ng mga contract of service at job order workers sa pamahalaan ng hanggang Disyembre ng susunod na taon o sa taong 2025. Ito ay batay na rin sa naging kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos matalakay ang probisyon sa implementasyon ng Commission on Audit at Department of Budget and Management Circular No. 2 na may pamagat na updated rules and regulations governing COS and GO order workers sa gobyerno. Ayon sa Pangulo, layunin ng hakbang na ito na makalikha ng mga manggagawang nagtatrabaho sa gobyerno na maaaring maging qualified para sa plantilla positions. Bahagi din na naging direktiba ng punong ekutibo na magsagawa ng training para matulungan nga etong mga contract of service at mga job order workers na makapasa sa civil service examination. Ang pasya ng Pangulo ay ginawa na sa isinagawang sectoral meeting sa Palasyo Malacanang kahapon kasama nga ang Department of Budget and Management, Department of Interior and Local Government, Civil Service Commission at maging ang Commission on Audit. Sumaklolo na rin ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group sa pagkakasa ng investigasyon hinggil yan sa kumalat nga na deepfake video ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Layunin nito na tuntunin kung sino man ang salarin sa likod ng kumalat na peking video ni Pangulong Marcos Jr. na nagpapahayag ng pagsisimula daw ng gyera laban sa isang bansa, bagay na pawang wala namang katotohanan. Ayon kay Philippine National
Police Anti-Cybercrime Group Director Police Brigadier General Sidney Hernia, sa ngayon ay hiningi na ng kanilang team sa pamunuan ng YouTube ang preservation data ng channel na mayroong pangalang Dapat Balita habang naka-down daw ang naturang Facebook page. Bukod dito ay nagpapatuloy din anya ang kanilang ginagawang cyber patrolling operation bilang bahagi ng kanilang pagtugis sa mga individual na nagpapakalat ng nasabing video na pinaniniwala ang posibleng konektado naman sa salarin na sangkot sa kasong ito. Kaugnay nito ay nagbabala naman si Hernia na maharap sa kaso daw na paglabag sa Article 154 ng Revised Penal Code kaugnay sa Section 6 ng Republic Act 10175 nang dahil sa hindi otorisadong pagpapakalat ng malisyoso at mapanirang video laban sa Pangulo. Samantala, kasabay naman nito ay nananawagan si Hernia sa publiko na palaging maging mapanuri sa lahat ng oras upang hindi mabiktima ng ganitong uri ng mga disinformation at fake news. Sa pagkakataong ito ay kumuha tayo ng mga balita mula ho sa mga ating kasamahan sa labas ng ating himpilan. Ito hong pamahalaan ng bansa na dapat umanong pagtuunan itong sektor ng enerhiya, partikular na ang pagtatatag ng mas maraming power plants sa gitna yan ng nararanasang kakapusan ng kuryente dito sa ating bansa. May buong pag-uulat si Bombo JC Galvez. Dapat pagtuunan ng pamahalaan ang sektor ng enerhiya kung saan binigyan diin ang pangailangan na magtatag ng maraming power plant sa bansa. Sa pulong balitaan sa Senado, sinabi ni Senator Javier Ejercito na ang mga planta sa bansa ay dapat proporsyonal sa lumalaking bilang ng populasyon at negosyo sa Pilipinas. Ang pahayag din nito ni Ejercito ay sa harap ng sunod-sunod na paglalagay sa red at yellow alert sa Luzon, Visayas at Mindanao grid. Kailangan i-ano na natin yan ilang planta na ba ang tumayo in the last 5 years. You must remember that the population is growing, industries and the business is also increasing. Kaya lang parang I haven't really seen that much power plants that are being put up. So tingnan natin. I think EPIRA also has to be reviewed, which was passed in 2001. Yung mga kailangan natin tingnan. EPIRA had the promise of ensuring stable power supply, improving the power sector, lowering the cost of energy because of by encouraging competition. Tila ang nangyari do sa EPIRA, yung privatization lang, pero yung pagbaba ng presyong kuryente, pagkakaroon ng stable supply, hindi nangyari. So ang daming problema kinakaharap natin, but again, I would like to reiterate that administration has to prioritize infrastructure and energy. Samantala, ayon naman kay Senator Chis Escudero, kailangan magpaliwanag at managot ang mga power generation companies dahil sa mga biglaang pagtigil sa operasyon o unscheduled power outages. Git ni Escudero, kahit magkaroon ng ancillary o standby na kuryente ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, hindi magiging matatag ang power supply kapag may mga generation companies na biglaang titigil sa operasyon. Kailangan gamitin anya ng Department of Energy at Energy Regulatory Commission ang kanilang oversight power sa mga generation companies. Samantala, maghahain naman ng resolusyon si Senator Sherwin Gatchalian para maimbestigahan kung ano ang mga ginawang aksyon o pagkukulang ng gobyerno sa harap ng red alert. Git ni Gatchalian, dapat agarang siyasatin ng Department of Energy ang forced outage ng mga power plants na naging sanhi ng pagbaba ng supply ng kuryente. Anya, karaniwang mas tumataas ng 3 hanggang 5% ang demand sa supply ng kuryente sa buwan ng Mayo. Ibig sabihin, mas marami anyang mararanasang brownouts kapag hindi pa bumalik sa operasyon ng mga pumalyang planta ng kuryente. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Right time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time.
Ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Wala pang natatanggap na extradition request ang Embahada ng Pilipinas sa Estados Unidos para sa controversial na religious leader na si Pastor Apollo Kibuloy. Kung maalala, si Kibuloy nga ay wanted doon sa US Federal Bureau of Investigation para sa kasong sex trafficking. Sa isang pahayag, sinabi ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na maaaring maglabas ng naturang kautusan ang US laban sa pastor. Ngunit sa ngayon ay wala pa itong inilalabas. Maaari rin anya ang US Embassy sa Maynila ang siyang magsumiti na ng request sa Department of Justice. Si Pastor Kibuloy nga na leader ng Kingdom of Jesus Christ na nakitaan ng probable cause ng Federal Grand Jury sa US District Court for the Central District for California para sa umano'y pakikipagsabwatan para sa sapilitang sex trafficking, fraud and coercion, sex trafficking of children at iba pang mga reklamo. Naglagay na rin noong 2022 ng mga poster ang Federal Bureau of Investigation ni Kibuloy, kabilang ang dalawa pang kapwa-akusado nito na kinilalang sina Teresita Tulibas Dandan at Helen Panilag. Patuloy naman na itinatanggi ng kampo ng pastor ang mga paratang laban sa kanya at sinabing plano talaga ng gobyerno na patahimikin siya. Wala namang patid ang ginagawa ngayon ng otoridad sa Pilipinas na kanilang manhunt operation laban sa pastor. Oras 19 na minuto, makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, nakapagtalahan ng 5 volcanic earthquakes ang Bulkang Taal sa lalawigan ng Batangas ngayong araw ng Huwebes. Batay ho sa findings ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang naturang obserbasyon nito sa nakalipas na 24 oras, kabilang sa naitalang aktibidad ng bulkan ang 3 volcanic tremor na nagtagal ho ng 2 minuto bawat isa. Sa ngayon, nananatili naman sa alert level 1 o low level of unrest ang naturang Bulkang Taal. Sa ilalim ng naturang alert level ng bulkan, ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa permanent danger zone ng bulkan, gayon din ang pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit sa bulkan. Ito ay dahil rin sa posibleng dulot na panganib nito, gaya ng biglaang pag-alburuto ng bulkan, volcanic earthquakes, pagbuga ng abo at maging volcanic gas. Samantala, nagpaabot naman ng pakikiramay ang Makabayan Block sa pamilya, kaibigan at mga taga-suporta ng namayapang dating senador na si Rene Sagisag saan naanilay mahigpit na tagapagtaguyod ng karapatang pantao at demokrasya sa Pilipinas. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, Gabriela Women's Party Representative Arlene Brosas at Kabataan Representative Raul Manuel, hindi matatawaran ang pagsusulong ni Sagisag ng katarungan at pagtatanggol sa karapatan ng mga Pilipino. Tinukoy naman ng 3 makabayan na mambabatas ang nakaparaming political prisoners na ipinagtanggol daw ni Sagisag noong panahon ng martial law at kapuri-puri din ang pagkontra nito sa Anti-Terror Law of 2020, gayon din sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA Treaty. Binanggit din ng 3 mambabatas na isa din si Sagisag sa Magnificent 12 na nagpalayas sa US bases sa Pilipinas, kaya nakakalungkot na nataon ang pagpanaw nito sa pagsasagawa ngayon ng pinakamalaking US-Philippine military exercises sa ilalim ng balikatan. Inihayag ni Castro, Brosas at Manuel ang ligasiya ni Sagisag bilang human rights lawyer at public servant ay patuloy daw na magbibigay ng inspirasyon para sa mga Pilipino para ipagpatuloy pa ang laban para sa makatarungan at patas na lipunan. Samantala, dinagsa ng mga magsasaka ang karamihan sa mga bodega ng National Food Authority sa iba't ibang dako ng bansa matapos na simulan nito ang pagbili ng palay sa mataas na halaga. Ang mainit na suporta ng mga magsasaka ay kinatuwa naman ni National Food Authority Acting Administrator Dr. Larry Del Rosario Lacson. Ayon ho kay Lacson, sa kanya naging pag-iikot ay nasaksihan niya ang kagustuhan ng mga magsasaka na mabili ang kanilang aning palay sa mataas na presyo. Kabilang sa mga lugar na inikutan nito ay ang ilang NFA warehouse sa Bulacan, Tarlac at maging sa may bahagi ng Nueva Ecija, Kamakailan.
Patunay rin ani ito na naging epektibo ang hakbang ng gobyerno para muling maakit itong mga magsasaka na sa National Food Authority na lamang magbenta ng kanilang mga aning palay. Batay sa datos, pumalo sa 20,000 na palay bag ang ibinenta ng mga magsasaka sa kanilang ahensya sa loob yan ng 2 araw. Buo naman ang tiwala ng ahensya na mas marami pa silang mabibiling palay mula sa mga magsasaka para maabot ito ang target na 300,000 metric tons ng palay ngayong taon. Bombo International News. Formal na kinasuhan ng grand jury ng Arizona ang 18 kaalyado ni dating US President Donald Trump dahil yan sa pagtatangkang baguhin ang resulta ng 2020 election kung saan natalo si Trump laban sa kasalukuyang Pangulo ng Amerika na si Joe Biden. Kabilang dito sina dating White House Chief of Staff Mark Meadows at White House aide na si Attorney Boris Epshteyn. Saklaw ng indictment ng grand jury ng Arizona ang 9 na kaso gaya ng felony counts of conspiracy at fraud at forgery. Samantala, pinangalanan naman si Trump bilang unindicted conspirator. Ibig sabihin nito, hindi kasama ang dating US President sa mga kinasuhan, ngunit hindi rin inaalis ng mga jury na maaring sangkot si Trump sa umano'y pagbaliktad ng resulta ng eleksyon sa Arizona na isang estado ng mga kaanib nito sa politika. Kung matatandaan ay nanalo nga ng mahigit 10,000 boto si Biden laban kay Trump noon sa Arizona State noong 2020 election kung saan tinuturo ang mga kaalyado ni Trump na nanguna sa fake electoral scheme para baliktarin ang resulta ng naturang halalan. Samantala sa karagdagan pang mga balita sa ibayong dagat, naalarma ang World Health Organization sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kabataan sa ibang bansa na gumagamit ng electronic cigarette at umiinom ng mga alak. Lumabas kasi sa survey na hindi bababa sa 280,000 na mga kabataan na edad 11, 13 at 15 sa mga bansang Europa, Central Asia at Canada ang naitalang mga kumukonsumo ng nasabing produkto. Samantala, sinabi naman ni World Health Organization Regional Director for Europe Hans Kloga na ang lubos anya na nakakabahala sa mga kabataan na nagamit ang e-cigarette dahil sa pinsanang dulot nito at anya ito ay mayroong seryosong banta sa kalusugan, hindi lamang sa kanila kundi maging sa publiko. Dahil dito nananawagan ngayon ang opisyal ng World Health Organization na mas taasan pa ang tax o buwis sa naturang produkto at paghihigpit pa sa availability at advertising nito upang hindi na madaling mabili pa ng mga kabataan. Samantala, naniniwala ang isang mambabatas na ang pagbibigay ng sapat na tulong sa mga magsasaka ay siyang long-term solution para tugunan ang inflation sa bansa. Dahil dito, umapila si Agri-Party List Representative Wilbert Lee sa gobyerno na dagdagan pa ang suporta ng mga magsasaka at mga mangingisda upang mabalakas nga ang lokal na produksyon at epektibong masolusyonan ang inflation. Ang pahayag na ito ng mambabatas ay kasunod ng inilabas na Administrative Order No. 20 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nag-aatas na streamline itong administrative procedures at mga polisiya sa pag-aangkat ng agricultural products at tanggalin na itong mga non-tariff barriers. Ayon kay Lee, may tuturing na short-term solution ang naturang administrative order bagamat mauunawaan nito na ang layunin ay mapababa nga ang presyo ng bilihin kaagad. Pero punto nito, ang pangmatagalang solusyon sa inflation ay ang dagdag na tulong sa mga local food producer dahil hindi maaring habang buhay na lang naaasa sa pag-aangkat ang bansa. Hindi ari makokontrol ang export policy ng ibang bansa na anumang oras ay maaaring maghigpit o magbago depende yan sa mga pangyayari kagaya ng kalamidad o kaguluhan. Paliwanag pa ng kongresista, dapat pabilisin ang paghahatid ng ayuda, bigyan ng access sa murang farm inputs at dagdagan ng post-harvest facilities. Mainam din umano na bilhin ng gobyerno ang palay ng mga magsasaka sa mas mataas na presyo upang masiguro ang kita at sugpuin ng talamak na agri-smuggling. Git pa ni Lee, hindi pa man nagagawa itong lahat ng hakbang upang pag-ibayuhin nga ang local productivity ay importasyon na agad. Ang nakikitang sagot gayong dapat ay sa panahon lamang na matindi ang pangangailangan.
Samantala, kumuha tayo ng karagdagang pag-uulat. Ang Department of Information and Communications Technology nagbabala na maaari daw kasuhan ang gumawa ng video na may peking boses ni Pangulong Bongbong Marcos. Samantala, ang Department of Justice naman inatasan na ang National Bureau of Investigation na imbestigahan ang naturang kaso. Kaugnay niyan, may pag-uulat si Bombo Kelly Cordero. Nagbabala ang Department of Information and Communications Technology na maaaring kasuhan ang sinumang gumawa ng video na may pineking boses ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Undersecretary Jeffrey E.N.D., patuloy ang isinasagawa nilang investigasyon at kinakailangan umano nila makipagtulungan sa National Bureau of Investigation at sa Philippine National Police. Sa ngayon, nakipag-ugnayan na sila sa dalawang kilalang online platforms at na-takedown na umano ang mga channel na paulit-ulit na inilalabas ang mga video simula noong weekend hanggang kahapon. Ayon pa kay D, sa tingin niya, ang susunod na hakbang ay dapat makipag-ugnayan at sumulat na ang law enforcement sa naturang online platforms para magbigay ang mga ito ng mga impormasyon sa ownership ng mga channel. Simula po nung weekend, nakikipag-ugnayan na tayo sa YouTube, sa Google, at sa katunayan ay tinake down na nila ang maraming mga channels. Sumulat na dapat din ang ating law enforcement sa Google upang pasabi sa kanila o upang sila po ay makumpel na magbigay ng additional information. Kasi pag kami baka kasuhan pa kami ng privacy rights. Samantala, inatasan na rin ng Department of Justice ang National Bureau of Investigation na imbestigahan ang naturang deepfake audio ng Pangulo. Sa isang pahayag, sinabi ng Department of Justice na mismong si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang nagbigay ng direktiba sa National Bureau of Investigation na magsagawa ng investigasyon. Ayon sa DOJ, nag-ugat ang investigasyon ng NBI sa report ng Presidential Communications Office at Department of Information and Communications Technology hinggil sa isang deepfake audio ni Pangulong Marcos na na-upload sa isang sikat na streaming platform at ibinahagi sa iba't ibang social media platforms. Kung matatandaan, kumalat ang isang peking video kung saan tila inuutos ng Pangulo ang pagganti laban sa foreign country kaugnay sa issue sa West Philippine Sea. Binigyang diin ng Department of Information and Communications Technology na hindi ang Pangulo ang nagsasalita at ito ang unang pagkakataon na ginaya ang boses ng isang presidente. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. May patuloy naman itong pamamayagpag ni Pinay tennis star Alex Ayala sa Madrid Open. Ito ay matapos na talunin nito si Lisha Tsukrenko ng bansang Ukraine. Nakuha ni Ayala ang 2-6, 6-4 at 6-4 na panalo laban niyan sa world number 41 tennis player. Ang nasabing panalo ay siyang malaking tagumpay kay Ayala sa kanyang career dahil sa mataas na rankings na kanyang natalo. Sa simula ay naging mabagal nga itong laro ng 18 taong gulang na si Ayala laban sa 34 na taong gulang na Ukrainian tennis player hanggang sa makuha nito ang timpla ng laro at tuluyang siyang nagwagi. Makaharap naman niya ngayong araw si Sorana Cîrstea ng Romania ng rank number 30. Samantala naman, itinanggi ng US Department of Justice ang mga report na nasa kustodiya nila si dating Commission on Elections Chairman Andy Bautista. Liban dito, tumanggi nawang magbigay ng karagdagan pang detalye si US Justice Spokesperson Nicole Navas-Oxman. Kasalukuyan kasi na humaharap ang dating opisyal ng Commission on Elections sa patong-patong na kaso ng money laundering sa Southern District Court ng Florida. Matatandaan na noong Setyembre 19 ng nakalipas na taon, inindict ng Department of Homeland Security and Investigation si Bautista para sa conspiracy sa launder monetary instruments, promotional money laundering at concealment money laundering. Sa sumunod namang buwan, hiniling ng US government si Commission on Elections na magbigay ng mga dokumento para sa kaso laban kay Bautista kung saan nilabag umano nito ang Foreign Corrupt Practices Act. Samantalang itinanggi naman ng dating Commission on Elections Chairman ang mga aligasyon at sinabing nakahanda niyang tugunan ang mga kasong ito laban sa kanya sa tamang oras at forum. Samantala, iniulat ng Philippine Coast Guard ito hong insidente ng banggaan ng motor vessel at motor tanker
sa katubigang sakop ng Mabini, Batangas. Sa ulat, nangyari ang natulang insidente noong Abril 22, 2024 nang mabangga ng MV Everwin 11 ang left rear area ng MTKR Oak Express na nakadaong sa Landor Pier. Paliwanag ni MV Everwin 11, nakaranas ang kanilang sasakyan pandagat ng malakas na alon at hangin dahilan nga ng kanilang pagbangga sa naturang motor tanker. Dahil dito ay kapwa nagtamo po ang gasgas at pinsala ang dalawang sasakyang pandagat nang dahil nga sa naturang insidente. Samantala sa ngayon, nagasagawa na rin ng kaukulang pag-inspeksyon ang Coast Guard Substation Mabini Maritime Casualty Investigation Service of Maritime Safety Service Unit at maging ang Port State Control ng Southern Tagalog sa mga sangkot nga sa sakyang pandagat. Wala namang napaulat na malaking pinsala o senyales ng oil spill dulot ng nangyaring insidente. Sa pagkakataong ito, kumuha tayo ng mga balita mula pa rin sa ating mga kasamahan. Ang Department of Social Welfare and Development abay nakikipagtulungan sa 28 na ahensya ng gobyerno upang maipatupad nga itong anti-hunger programs. May buong detalye si Bombo Joanna Martinez. Nakikipagtulungan ng Department of Social Welfare and Development katuwang ang 28 mga ahensya ng pamahalaan sa pagpapatupad ng Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty Program sa bansa. Layunin ng nasabing programa na labanan ng kagutuman, pagtitiyak sa food security at bawasan ang kahirapan lalo na sa rural at urban communities. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao, ang naturang ahensya ang nangunguna at nagpapatupad ng mga programa gaya ng Supplementary Feeding Program, Sustainable Livelihood, Disasters Response Management at maging ang pagbibigay ng supply ng pagkain sa residential care facilities. Ngayon po, ang EPAP binubuo ito ng 28 agencies ng ating pamahalaan and 2 international organizations. Yan po yung Food and Agriculture Organization of the United Nations and the World Food Program. At ilan po sa mga ahensya na kasama ng DSWD ay ang Department of Agrarian Reform, ang Department of Agriculture, Department of Interior and Local Government, gayon din po ang Department of Education, ang Department of Health, DOST, DTI, NAPSI, nandyan din po ang NIA, and ang TESDA, ang PAPCOM. So yan po yung ilan sa mga ahensya and partners ng DSWD na kasama po natin sa pagpapatupad nga po ng EPAP. Ang mga partisipasyon ng mga nabanggit na ahensya ay mahalaga umano upang maisakatuparan at maimplementa ang kanilang mga programa. Dagdag din niya, sinisikap ng pamahalaan na makamit ang seguridad sa pagkain at nutrisyon at gayon din ang pagwawakas ng matinding kagutuman at malnutrisyon na nararanasan ng ilang mga Pilipino. Sinabi rin ni Dumlao na ang Department of Social Welfare ang nangangasiwa upang patuloy na magbigay ng suporta ang ahensya ng gobyerno sa National Food Policy. Samantala, iginiit din ni Dumlao na bukod sa lokal na pamahalaan ay mahalaga rin ang partisipasyon ng private organizations kung kaya't patuloy na hinihikayat ng naturang ahensya na lumahok at makipagtulungan ng mga ito upang mapalawak pa ang mga programa. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras 24 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagkakataong ito, dumako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya. Ito namang face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan sa probinsya ng Cebu abay nananatiling suspindido dahil yan sa mapatuloy na tumataas nga na heat index sa lalawigan. May buong detalye ang Star FM Cebu. Dahil sa patuloy na tumaas na heat index dulot ng El Nino phenomenon, napagdesisyonan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia na mananatili pa ring suspendido ang face-to-face classes sa mga pampublikong paaralan sa lalawigan. Sinabi pa ni Garcia na dahil sa naranasang abnormal heat index dito ay mas makabubuti na hindi na muna alisin ang kautusan para sa kapakanan ng mga mag-aaral. Kung maalala, una nang naglabas ng memorandum ang gobernador na nag-uutos sa mga alkalde ng lalawigan
at opisyal ng Department of Education na suspindihin ang lahat ng klase dahil sa hindi karaniwang mataas na heat index sa Cebu. Naglabas din ng kaparehong kautusan ang Department of Education 7 na nagsuspindi sa mga klase sa buong isla dahil sa mataas na heat index, kung saan lumipat na lang sa modular at online classes ang mga paaralan dito. Batay pa sa inilabas na advisory ng Local Weather Bureau kahapon, Abril 24, isang record high ngayong taon ang naitala sa isla na pumalo sa 40 degrees Celsius heat index. Right now, abnormal ang heat index. Grabe. I will continue to suspend it because we'd rather not be responsible for forcing children to go to school. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang mga lugar naman sa Western Visayas na isinailalim sa state of calamity dahil sa epekto ng matinding tagtuyot dulot ng El Nino, pumalo na sa ilan pong milyon na. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng nasa 25 na mga lugar ang apektado po doon. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-ulat mula sa Bombo Radio Iloilo. Nadagdagan pa ang mga lugar sa Western Visayas na nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng matinding tagtuyot dulot ng El Nino phenomenon. Pinakahuling na dagdag sa talaan ay ang bayan ng Bingawan sa lalawigan ng Iloilo. Nangunguna naman ang mga lugar sa rehiyon na may pinakamaraming naapektuhan ng tagtuyot ay ang Antique na may 18 mga bayan, sinusundan ng Iloilo Province na may 3 bayan, Guimaras na may 2 bayan, isa sa Negros Occidental at Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Bingawan ni Iloilo Mayor Mark Palabrica, sinabi nito na kinukulang na ngayon ang supply ng tubig sa kanilang bayan kung saan 77% ng kanilang mga residente ang apektado ng labis sa tagtuyot. Sa pamamagitan niya ng pagdeklara ng state of calamity, magagamit nila ang 400,000 pesos na quick response fund. Bibili naman niya ang bayan ng dagdag na tubig upang ibigay sa mga barangay na apektado ng water shortage. So we have declared that the municipality of Bingawan will be under the state of calamity. The primary reason is that due to water scarcity or water crisis, we have problem on the shortage of water sa ating bayan. Si Bingawan Iloilo Mayor Mark Palabrica para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetsanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang mga pag-ulan sa watershed areas ng Magat Dam abay walang epekto ayon yan sa National Irrigation Administration. Ito mga pag-ulan maaaring resulta ng mga sinasagawang cloud seeding ng kagawaran ng Pagasaka o Department of Agriculture. May ibang detalye ang Bombo Radio Kawayan. Inayag ng pamunuan ng Nia Maris na wala pang naging epekto ang mga pag-ulan sa nakalipas na mga araw sa water elevation ng Magat Dam. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Engineer Roldan Bermudez, Manager ng Engineering and Operations ng National Irrigation Administration, Magat River Integrated Irrigation System o Nia Maris, sinabi niya na 0.01 hanggang 0.05 meters lamang ang itinataas ng level ng tubig sa dam kada araw. Kaninang umaga ay nasa 177.51 meters above sea level ang elevasyon ng tubig sa Magat Dam na sa kasalukuyan ay walang ipinapalabas na tubig matapos ang cut-off sa patubig sa mga sakahan. Naranasan ng mga pag-ulan sa mga nagdang araw at ayon sa Nia Maris, maaring epekto na ito ng mga sinagawang cloud seeding ng kagawaran ng Pagasaka o DA. Dahil sa mababang level ng tubig ay hindi pa nakikita ng Nia Maris na mapapatubigan ang buong 70,000 hektarya na sakop ng kanilang irigasyon. Matatandang inanunsyo kamakailan ng Nia Maris ang adjustment ng lawak ng sakahan na kanilang mapapatubigan sa susunod na cropping season. Mula sa dating 90,000 hectares ay 60,000 hectares na lamang muna ang unang mapapatubigan. Muli pinapaalalahan po natin sa ating mga kapatid na mga magsasaka na ating pong start ng irrigation delivery is sa May 7 na po. So sa mga kababayan naman po natin na hindi na isama sa ating program area, so maghintay-hintay lang po tayo.
darating din po dyan yung tubig natin, medyo mahuhuli lang po talaga sapagkat hindi naman po talaga natin kakayanin na pagsabay-sabay lahat ng ating mga service area na mapatubigan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nagulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ang Visayas Command nagtalaga ng kanilang bagong Armed Forces of the Philippines Commander. Alamin natin yan sa pag-uulat pa ng Bombo Radio Cebu. Pinangunahan ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. ang Change of Command ceremony na naganap kahapon Miyerkules, Abril 24 sa Camp Lapu-Lapu, Barangay Apas, Lungsod ng Cebu. Ika-43 commander na ng AFP Visayas Command si Philippine Army Lieutenant General Fernando M. Rayeg, kung saan pinalitan ito si Philippine Navy Commodore Oscar Canlas Jr. Sa loob ng isang buwan bilang acting commander ng AFP Visayas Command, buong ipinagmamalaki ni Commodore Canlas ang mga matagumpay na operasyon ng Central Visayas, kung saan nakatala ng 7 armadong engkwentro, 37 napatay na NPA, 20 nahuli at 16 na sumuko at nagbalik loob sa estado, at kabilang din dito ang pagdakip ni Romulo B. Caballo, ang kilalang pinuno ng NPA Regional Guerrilla Unit Eastern Visayas Regional Party Committee na wanted sa 3 bilang ng kidnapping with serious illegal detention at robbery with intimidation. Nakatuon sa pagpuksa sa recruitment at regrouping ang operasyon ng AFP Visayas Command kontra armadong grupo na kalaban ng estado dito sa rehiyon ng Kabisayan. Sa kabilang banda, sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay General Browner Jr. tungkol sa operasyon ng AFP Visayas Command kung mayroon ba itong partisipasyon sa nagaganap na Balikatan Exercises 2024, ngunit anya na hindi ito nakasali, gayon pa man umaasa ito na makakasali na ang AFP Visayas Command sa susunod na military exercises. Wala halos ngayon, not this year, but probably in the future exercises. Nung mga nakaraan, may participation ng Visayas. But for this year's Balikatan exercise, nag-focus tayo sa Northern Luzon and dun sa Palawan area, sa western side ng ating bansa. Ating napakinggan si General Romeo S. Browner Jr., ang Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang Bayan Muna Party List abay hindi pa diskwalipikado sa 2025 Party List election. May buong detalye ang Bombo Radio Bacolod. Pinaliwanag ng Executive Vice President sa Bayan Muna Party List na ang mga hindi lamang pinahihintulutan na mag-participate sa 2025 Party List election ay ang party list na natalo sa nagdaang 2 magkasunod na eleksyon. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Attorney Carlos Isagani Zarate, nakafile na ng intention to participate ang Bayan Muna noong Oktubre 2023. Kahit na hindi nakapwesto ang Bayan Muna sa nagdaang eleksyon, paliwanag ni Zarate na sila ay kwalipikado pa sa pagtakbo dahil sila ay 1 beses pa lamang natalo. Ayon dito, sila ay magsasagawa ng convention isang buwan bago ang filing ng Certificate of Candidacy upang madesisyonan kung sino ang magiging representante ng partido. Sa kabilang banda ay pinaliwanag nito na ang mga natalo sa 2 magkasunod na eleksyon ay mananatili pa din bilang party list, ngunit hindi na makakatakbo sa eleksyon at makakakuha ng pwesto sa House of Representatives. Paalala ni Zarate na consistent ang performance ng Bayan mula nang sila ay unang tumakbo noong 2001 hanggang 2022. Naniniwala ang dating kongresista na sinadya ang pagkakatalo nila sa nakaraang eleksyon. Paalala ni Zarate na ang Bayan Muna ang nagsilbing boses ng marginalized sector, kabilang na ng mga mahirap, magsasaka, manggagawa, pati na ng mga indigenous people. Aminado ito na madaming mga party list sa ngayon ang na-hijack at hawak na ng mga politiko, negosyante at mga makapangyarihang pamilya, kaya hindi na nabibigyan na nararapat na tensyon ang sektor na kanilang nairepresenta. Ayon kay Zarate, dahil sa kanilang pag-iingay dati at hayagang nilalabanan ang mga hindi makataot, sumusobra na pamamalakad ng nakaraang administrasyon, sila ay naging subject sa pag-atake, paninira at red tagging. Panindigan ni Zarate ng Bayan Muna ay mananatiling nanindigan upang maparating sa Kongreso ang boses at sigaw ng mga marginalized sector. Nakapag-file na ang Bayan Muna ng kanyang intention to participate in the election sa 2025 party list election. Bayan Muna naman ay up to now still an accredited party list ng COMELEC. Noong 2022 election, unfortunately dahil sa maraming kadalahilanan, siguro talagang tinrabaho na matalo ang Bayan Muna. Sa ilalim ng party list law, pag 2 beses nang hindi nanalo ang isang party list group ay hindi na siya pwedeng tumakbo muli sa party list election. Mula rito sa lalawigan ng
Negros Occidental. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Macy Famen para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kumakalat naman na deepfake sa paggamit ng boses ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. binigyang babalayan ng ilang grupo. Kaugnay niya na kumuha pa tayo ng pag-uulat mula sa Bombo Radio Dagupan. Nagbabala ang Beatstop Incorporated sa kumakalat na deepfake sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Wilson Chua, ang Managing Director and Co-Founder ng Beatstop Incorporated. Sinabi nito na nakakabahala ang patuloy na pag-usbong ng teknolohiya na siyang ginagamit sa negatibong bagay. Matatandaan kasi na kumalat ang isang video sa social media na gumagamit sa boses ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan ay tila nagpapahiwatig ito ng gyera laban sa isang bansa. Mari naman itong tinawag na deepfake sa Malacanang at ipinaliwanag na ang deepfake ay isang advanced na klase ng digital content manipulation sa pamamagitan ng generative artificial intelligence. Ayon kay Chua, magaling ang gumawa ng artificial intelligence dahil kagaya nito ang ginawa sa mga dating US President na sila Donald Trump at Barack Obama. Kung ikukumpara kasi aniya sa Pilipinas, ginawa itong recorded, ngunit sa bansang China at Singapore ay live pa itong pinipeke kung saan ay live mong nakakausap ang isang individual na kaboses mismo ng kanyang ginagaya. Dahil dito nanawagan si Chua sa publiko na maging mapanuri sa mga impormasyon at tiyakin kung galing ito sa isang lehitimong website nang sa gayon ay maiwasan na mapabilang sa mga nagiging biktima. Ng programming Python, meron ng mga Python scripts para sa ganun na itatype mo yung sasabihin mo at yung Python na yung magko-convert kung ano yung gagamiting boses. No? It's now a trivial matter to clone a person's voice. Capturing mo lang siguro mga 10 or 15 seconds of the victim's voice. Mako-clone mo na yon. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang Davao City Police Office abay sisiguraduhin na tanggal na itong mga tato ng mga personahe nito sa loob ng 3 buwan. Ang mayor naman ng Davao na si Mayor Baste Duterte abay pumalag. May buong detalye ang Bombo Radio Davao. 2 buwan na lamang ngayon ang lalalabi para sa lahat ng mga PNP personnel upang tanggalin ang lahat ng mga tattoo nito sa kanilang mga katawan. Inihayag ni Davao City Police Office spokesperson Captain Hazel Tuason na kapag sumite na ng affidavit ang kanilang mga personahe upang ideklara ang mga tattoo na may ito kung saang bahagi ng kanilang katawan ito nakalagay, kasali na ang mga hindi nakikita. Pero siniguro ng naturang opisyal na bago sumapit ang deadline ng 3 buwang ibinigay ni PNP Chief Police Major General Romel Francisco Marbil sa June 19, 2024, malinis na ang katawan ng lahat mga personahe ng DCPO. Matatandaan na batay sa PNP Memorandum Circular No. 2024-2023 na inaprubahan noong March 19, 2024, mahigpit ay pinagbabawal ang pagkakaroon ng tattoo sa lahat ng mga pulis, non-police personnel, kasali na ang mga aplikante. Kabilang umano sa mga tattoo na pinapatanggal ang mga tinatawag na extremist tattoos, ethnically or religiously discriminatory, offensive tattoos, indecent tattoos, racist tattoos at sexist tattoos. Nilinaw naman ito na hindi sakop ng kautusan ang mga aesthetic tattoos kagaya ng eyebrows, eyeliner at lip tattoo ng mga kababaihang PNP personnel. Samantala, hindi naman nagustuhan ni Mayor Baste Duterte ang naturang kautusan. Ating pakinggan ang pahayag ni Davao City Police Office spokesperson Police Captain Hazel Tuazon. Especially kami ay ang kami sa peace and order, nakikita kami sa publiko araw-araw. Siguro dapat malinis kami, ma'am, no? Kahit hindi makikita pag naka-uniform kami. Siguro yan yung inaano ng Chief PNP namin, ma'am. We will follow orders talaga, ma'am. Whatever the instruction coming from the Chief PNP, we will follow orders, ma'am. Basihan ang tattoo, ma'am, no, sa isang tao. Kung mabait ba ito or hindi. Kasi knowing Sir Baste, may mga tattoo din si Sir Baste, no? With Ma'am BP Sara, may mga tattoo din. Pero mababait sila, ma'am. And then mga good leader po sila, especially dito sa Davao City. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Danica Baguio. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Bombo International News. Mga otoridad doon sa China nagbabala sa mas malakas pa na ulan na darating sa naturang bansa. Mga inilikas naman dahil sa pagbaha umabot na sa 100,000 katao. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang nakapanayam ang Star FM Iloilo. Mahigit 100,000 katao ang inilikas sa Guangdong, China at 25,000 naman ang mga nasa emergency shelters dahil sa malakas na pagulan na nagdulot ng pagbaha sa katimugang lalawigan. Ang Guangdong ay isang economic powerhouse na may 127 milyon katao at hindi bababa sa 4 na ang nasawi dahil sa pagbaha sa nasabing lalawigan, kabilang na riyan ang isang rescue worker at hindi bababa sa 10 katao ang nananatiling nawawala. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Star International correspondent Karen Joy Hale, itinaasan niya ng mga otoridad noong Martes sa highest level ang alarma dahil ang bagyo ay hindi nagpakita ng senyales ng pagtigil. Aniya sa ngayon, nagbabala ang mga otoridad sa posibleng mas malakas na ulan na darating sa mga susunod na araw. Ikinababahala naman ito ang pagtaas ng level ng tubig sa iba pang ilog. Nagbabala rin ang mga opisyal ng China sa posibleng pagsirit ng lebel ng tubig sa isang ilog sa Northern Guangdong na minsan lang nangyari sa loob ng 100 taon. Ang lalawigan ng Guangdong ay bahagi ng low-lying Pearl River Delta na madalas makaranas ng pagbaha dahil sa pagtaas ng tubig dulot ng pananalasa ng mga bagyo. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry Naguulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, ilang pamilyang Palestinians naman na tumakas doon sa Palestine dahil sa Israel Defense Forces retaliations, nais daw na kupkupin ng Bangsamoro lawmaker. Kaugnay niya na may karagdagan pang pag-uulat ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Binigyan katiyakan ng Bangsamoro lawmaker na si Lanao del Sur, First District Congressman Zia Alonto Adyong, na hindi malagay sa langanin ng higit 20 na Palestinians na nakapag-asawa ng Filipino women na pansamantalang tumira sa itinuring na Little Gaza sa Quezon City mula sa Palestine. Kaugnay ito sa ginawa na koordinasyon ng kanyang tanggapan sa kagawaran ng Hustisya at Department of Foreign Affairs kung ano ang magiging status sa nabanggit ng mga lumikas na Palestinians dahil umiwas sa malabis na opensibang militar ng Israeli Defense Forces laban sa Hamas militants sa Gaza simula pa Oktubre 2023. Sinabi ni Adyong na nais itong malaman mula sa nabanggit ng mga tanggapan kung ano ang magiging kalagayan ng mga ito upang hindi malagay ng alanganin ang mga pamilya nila habang pansamantalang nakikisilong sa bansa. Dagdag ng mababatas na hindi naman pwede na alis lang ang mga apektadong Palestinians na maiiwan ang kanilang mga asawang Filipinas at mga anak. Nagunguritang ang Maranao Muslims na nakabase sa Lanao del Sur ang hayagang tumulingsa sa Israel dahil sa sobra-sobrang military retaliatory offensives laban sa Hamas Group kung saan damay ang milyong-milyong mga sibilyan na nakabase sa Gaza. Tapos yung stay nila dito, saan sila pupunta? Alam naman yung iwan nila yung mga asawa nila Pilipina. So saan sila pupunta? In mid-tier to lobby in their part sa DOJ. Refugee ba sila? And then from there, he would know kung what assistance should we give them and provide them. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat para sa #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kabombo at Kastar Nation, bago ho ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban nga sa Bombo News Center dito ho sa Bombo Radio Philippines Makati. Maaari rin po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations. At para naman sa mga karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon o galiing tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. At para ho sa ating mga kababayang Ilocano, syempre nariyan ang Bombo Radio Kawayan, maging ang Bombo Radio Baguio. Sa ating mga kababayang mga Pangasinense, nariyan ang Bombo Radio Dagupan. Sa ating mga kababayang mga Bicolano, nariyan naman ang Bombo Radio Legazpi. Samantala, dyan naman po sa may Cagayan Valley, tumutok lamang po sa Bombo Radio Tugigaraw. At dyan naman po sa Dakong Ilocos Region, mapapakinggan po ninyo ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. At sa mga kababayan po natin dyan naman sa may Bicol Region, tumutok lamang po sa Bombo Radio Naga. At mga kabombo Castor Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Impirata for rain due to the effect of dry spell caused by El Nino. Most
Gracious and most merciful God, Creator, source and giver of all things, most powerful in heaven and on earth, we give you honor and glory. We thank you for our home, the earth, for our light, the sun, moon, and stars, for our solace, our family and friends, our community, our neighbors. United as your children, we come to you pleading, shower us with rain, provide us with water that we need. Father, your children are begging to survive. Hear us, we deserve to live. Prolonged drought is depriving us of the fruits of our toil. Low water supply means hunger and thirst for most of us. El Nino continues to threaten our relationship with one another. Oh Lord, this is a very hostile phenomenon that we beg for you to end. At this time of looming catastrophe, dear Lord, dwell in our hearts. Teach us to be more generous. Bring out the best in us. Turn our eyes and ears toward the needs of others, especially the poor. Move us to share more, care more, serve more, and love more. Holy God, you sanctify this earth to be our sacred abode. Grant us courage to take in hand the sufferings and the environment. Grant us might to save and protect the beauty of nature. Grant us wisdom to restore whatever we have destroyed. O loving God, behold in us your loving children. Feel us, feel for us. Let heaven cry and its tears be our blessed rain. Have mercy on us, Lord. Have mercy. We beg you, most gracious and merciful God, please let it rain. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tulaw na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo anay sa udto sa gihapon kapuni mo Bombo Chama Blanco Hover. Imbukada, may winner kita! Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Nagahulat na diri ang 500 pesos cash plus 500 pesos kabalor sa gift pack. Sa aton sini masunod nga winner sa Buena Mano Salvo Year 18 promo daily draw. Yes, ini ang proof of purchase Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti ang proof of purchase 77. Ang edad 77 years old, taga Veterans Village City Proper. Veterans Village City Proper. Congratulations, Edith Dislate. Edith Dislate, gilawag ikaw ni Bombo Cham, impunto launa sa hapon, may 24 oras ikaw sa pag-claim sa imo sininga premyo nga nagahulat na diri sa imo. Sa liwat, Edith Dislate, sang Veterans Village, Iloilo City Proper. Silver Swan ang proof of purchase. Congratulations! Ang aton sininga Daily Draw, gintambungan sa aton FD representative si Miss Crystal Jane Laison. Standby sa aton siningiyang balita diri sa pagpalayag sa Bombo anay sa udto. Si Police Lieutenant or si Police Colonel Joris T. Coronica pangayo sang resolution sa Iloilo City Council para iya sa rekomendasyon nga makabaton si former Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Sidney Villaflor sang Cavalier Award. Apang ang City Council luyag husisaon anay kiti ining Cavalier Award sa aton sining mga kabombo, isa ini siya sa pinakamataas nga award nga ginahatag sa isa iya ka miyembro sang Philippine National Police kag sa madumduman tado damo na ni isang award nga nabaton man si Police Brigadier General Sidney Villaflor. Pero luyag sini nila nga mo si sa Anay ang Anay Regional Director sa PRO6 bangod sa sining mga aligasyon nga sang iya nga tiyempo madamo
sang miyembro sa Philippine National Police, particularmente diri iya sa Region 6, ang ginaaligar imbulbado sa illegal gambling. Si Bombo Angel Tan na may follow-up report. Jel, sa report, please come in. 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna diri sa Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby kay balik-balikan ta ang linya ni Bombo Angel Tan sa lamang madugay diri man sa ton sini karon iya nga pangalagan, no, para nga ang City Council biluyag nila nga mahusisa direkta personal si former Regional Director Sidney Villaflor kung ano ka matuod nga may mga involvement ang mga miyembro sa Philippine National Police sa illegal gambling. Balikan tang linya ni Bombo Angel. Bombo Angel, please come in. Gin mas ginta ka maayo diri Bombo Cham ni Iloilo City Councilor Romel Doron kung magtambong gid man abi diri si Police Brigadier General Sidney Villaflor, mas maayo diri nga personal ini siya nga maistorya sang mga konsihal para magsabat sang ila nga mga pamangkot. Ini ang may kaangtanan man sa ginhimo nga pagpaiway sang Iloilo City Council nga pagpasar kunta ni isang resolusyon nga nagakilala sa hinimuan ni Anay Regional Director sa nga PRO6 na si Police Brigadier General Sidney Villaflor. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Councilor Romel Doron, iya ginpahayag nga gusto niya personal masabat ni former RD sang Police Regional Office 6 ang mga isyu sang iya nga tiyempo Bombo Cham, ilabi na sa may illegal gambling nga involvado ang pila ka mga pulis pero wala sang investigasyon nga natabo. Sunod diri kay Councilor Doron, sa iya personal experience ni ara sadto kuno nagtip nga may ara illegal gambling sa may Barotac Nuevo, may gindakop kag gin-apprehend nga pulis apang sang time nga minagtawag kuno sa isa ka pulis ka nagdakop nga higher ranking policeman, wala gin hatagan sang penalidad ang pulis kag ginpabayan lang ini kuno Bombo Cham. Sunod diri kay Councilor Doron, tama karampan ang illegal gambling sang tiempo sa idalom ni former PRO6 Regional Director Police Brigadier General Sidney Villaflor, kag sang nagaligad nga dinagyang si former Police Brigadier General Villaflor Mandiri ang doara ang pirma niya Blabong Motsam para nga magpatigayon sang signal jamming. Rason nga ti do nagtatak gid diri ang pangalan sang Anay Director sang Police Regional Office 6 sa bahin sang City Council. Sunod sa konsihal nga nakibok ini siya sang may nag-move o kung din-move ni Councilor Sadsi Cabaluna, ang chairman sang Committee on Police Matters sa may City Council, nga may resolusyon nga nag-commend sa Anay Director sang PRO6 kay ang gusto diri kun tani sa mga konsihal nga maistorya ini sa Anay bag-o nga maghatag sila sang commendation kay iban sa ila duwala man kuno na meet up personally si Police Brigadier General Villaflor nga kumbaga karapat dapat ini siya balahatagan sang commendation halin sa City Council. Patag diri sang konsihal na kung satisfied ini ang bilog ng City Council kag kung ma-convince abi sila na do okay man ang mga sabat ni Police Brigadier General Sidney Villaflor, mahimo ini nila i-grant ang request sang Iloilo City Police Office pamaagi kay Police Colonel Jerez Coronica para nga maka-apply sa iya abi nga Cavalier Award si Police Brigadier General Sidney Villaflor. Dugang pa sang natungdan nga nasturyahan naman nila sa Iloilo City Council nga hindi sila basta-basta magpasar kunta ni isang mga resolusyon nga nagakomment, nagakilala sa mga persona unless balabang motsam nga tama kadako ang hinimuan sini o kundamo ang nakabalo kag well-known ang iya inobrahan. Pamatian ta bala diri ang kabahin sa pagpahayag ni Iloilo City Councilor Romel Doron sa aton na interview.
Yes, I was caught by surprise ang resolusyon nga mapasar kami resolusyon though commending the former police regional director in Western Visayas in the person of Sydney Villaflor, no? So I am not really familiar with the sang iaabi nga trabaho. Hindi ko man siya balaan gid personally and I have not heard really much of him. So gusto sa naton tani nga kung magpasar kita sang resolution hibaluod ta gid, no? And ang isa to nga objection ko at the time, you know, ang illegal gambling province were still existing in rampant. In fact, I mentioned even some of the police were involved at the time. May gindakop ang pulis na involved sa illegal gambling. May ginbalita niyo mga na may nagtawag ng opisyal sa pulis. So sa command responsibility hindi siya kapalagyo unless siya mismo nag-take action abi ngati nabalita na to. Why gid siya mag-investigar nga ang iya tao abi involved. I cannot vote in favor for the recommendation by passing a resolution recommending him to, I think, to some higher position, I think, or award o na-apply siya. Then the city council will be part of it. Hindi man ta kasigurado gid, no? Kasi I do not know him personally. Kag I have experience when I was still the lawyer of the small town na Tiri, no? I think siya ang at the time general director. And may mga kung isa may mga diferensya kita sa opinion, that's my personal opinion, no? And experience siguro if ever it will be passed, hindi ko ya magbuto pabor kung siyang sina nga rason. Kag I think last dinagyang do siya man ang regional director, he was even pushing i-suspend gid ang signal, no? Is he the regional director at the time? Yeah. We disagree, but gusto niya i-postrugid at the time, no? Nga daw hindi kami konforme. Now he's asking for our recommendation. Nga siguro hindi ko ya pabor mag-amo sina because of my experience personally. I don't know about the others. Well, if we will be satisfied sa iyang explanation, possibly recommend naton Pero kung if we are not satisfied, we are not convinced, nga mahatag kita bisang aton nga recommendation or by passing a resolution. Ang amon nga agency was involved at the time ang small town na Teribla. If you can still recall, nag-operate, may ginlihog kami, may illegal gambling sa somewhere sa Barutak Nuevo. Ang police nag-take action, may na-apprehend na sila, ginbuyan, tungod may nagtawag na police, nga higher authority. So I was really confused at the time nga ang police nga naga-enforce, police man ang nagasugo ng tawag, nga hindi pagdakpon, nga may nadakpan, may ebidensya na tani So it will not prosper galing kung wala kita ebidensya Pero Councilor, personally sir, anong prefer mo makadto si former PRO6 Director Villaflor sir personally or representative niya lang abi sir? Well, I prefer personally kahit may mga answer nga, may mga question nga hindi iya mansiran mo. Posible kung representative lang, that would not be a total kanya to convince us, no? Ang iban ko mga uputi, wala man niya experience. Ako kay may experience ko personally. So, that's why nagtindog man ko kay later on, basta i-recommend na to. Tapos, basulon kita nga wala ka man maghambal nga may experience ka personally. Actually, nag-istorya na kami nga as fast as possible, we should not pass that kind of resolution commending someone unless nga extraordinary kitang i-achievement. Nga daw, even the common tao, common people knows ang i-achievement gid. Pero kung wala man lang, para sa amon wala man, why should we make a recommendation? So kung may social impact, yeah, that's correct, no? Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Romel Doron. Alright, ang hugot ni City Councilor Romel Doron is that personally may bad experience saya sa kay Police Brigadier General Sydney Villaflor. Kung may personal saya nga kaakig sa kay
Police Brigadier General Sidney Villaflor, ti kung tani hindi iya paggamiton bilang upang nga kung Actually, may mga nagakinahanglan dira iya sang recommendation or whatsoever based sa performance ni Brigadier General Villaflor sang siya ang regional director, ikutani hindi na iya mangin balasihan. Pero ginbawi man ni Councilor Doron, hambalias niya ti ko masatisfy kami sa iya sini nga explanation sa mga kasubong sina, hatagan ba namon sa recommendation. Ti ang pamangkot kung wala iya ang isa pa nga punto nga ginraise ni City Councilor Doron nga may nadakpan nga nagapatigayon sa illegal numbers game sa isa ka banwa. Ang nagdako pulis, may nagtawag nga pulis nga mataas nga ranggo, ginbuyan, way man lang nang husisa si General Villaflor kag na-mention man ni City Councilor nga during Councilor Doron nga during that time, isa siya sa mga abogado sang isa iya ka company nga nagapatigayon sa STL, ti pwede bala na City Councilor ka tapos abogado ka sang nag-operate sang small town lottery, Bomo Angel. Kag kung gusto Actually, igin man to malabot ang kaidadalman kag kung mabalaan ang rason sa amo sa itong hitabo, kita ni bilang abogado sang naga-operate sang small town lottery, nagkasasya kung tani isang investigasyon di ba? Actually, Bombot Sham, sa City Council, una-una, diri nga nag-raise ang concern niya, si Councilor Eli Istante, nga hambal niya, dapat makilalaan anay sa City Council, ma-meet bala personally, tapos nag-add up naman lang si Councilor Doron. At the same time, ining sa STL, to bala sa Bombot Sham, do ang istorya diri ni Councilor Doron, do wala naman lang din pursue sang iyang kliyente, which is iyang other matters man, personal matter niya bilang abogado. Pero with this one, unanimous decision man ang pasar sa City Council nga dapat anay, which is nga dapat masturya nila anay personally si Police Brigadier General Sidney Villaflor, mabalaan bala nga ang explanation niya nga amo ni do personally bala Bombot siya nga ipresentar sang maayo ang kinanglan ang amo ning resolution para sa application sa iya cavalry award, mga amo na nga bagay pastada bala Bombot Sham. Pero with this one, do gintok ba ni Councilor Doron ang iyang experience kag amo to kuno Bombot Sham nga do gin add up niya kay Councilor Eli Istante nga based on his experience kuno do hindi kuno maayo ang sakwan sa mga kapulisan at the same time kung sa dinagyang tublang nga signal jamming si amo gid ang nadumduman sang pila ka mga konsihal when it comes to kung mabatian nila ang pangalan ni Anay PRO6 Director, Police Brigadier General Sidney Villaflor. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan. Kung ang isa pag iya sa mga rason kung nga ipton si General Villaflor kay siya ginang nagduso sang pagdula sang signal jamming, ginduso iya malang to kay ti amo to ya ang nakita niya nga pinaka safest way siguro kag kabahin sang security preparations kay mag-host ang isa ka dako nga event ang syudad sang Iloilo, particularmente diri sa nasakupan sang Region 6. Pero ang last say sadto banwa ara magyapon sa aton sini nga mga konsihal. Di ba? Sa aton sini nga matag palamati. Anyway, kung namo nang kagustuhan sang City Council, so be it. Ako nagapati nga hindi man mag-back down si Police Brigadier General Sidney Villaflor sa mga queries pananglitan nga matigayon gid man nga matubang siya sa City Council para iya sa recommendation.
Di pwede man ka pa recommendation dito sa may province, guro si Brigadier General Sidney Villaflor para nga ti makaangkon siya sa award, sa sining Cavalier Award. Ang Cavalier Award, amo niyang ginahatag, pinakamataas sining award sa isa iya ka PMA graduate. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo or alumnos. Ti dako man kung tani ni nga bagay para sa kay Police Brigadier General Sidney Villaflor, pero may mga pilalang kapunto man siguro nga luyag i-raise ang mga konsihal before sila nga maghatag sang recommendation. Why man guro sang big deal sina diri sa aton sini nga mga kabumbo, pero kung istoryahan tayabanwa ang negative personal experiences ni Councilor Duron sa kay Police Brigadier General Sidney Villaflor sa pagtungod sa iya siniya nga katungdanan, kay Councilor Duron man na iya diritso, of which nga nakita iya nga ti do dako man iya nga diferensya sa bahin karon sang Anay Regional Director sa pagtungod sang iya sining nga responsibilidad as the Regional Director sang Philippine National Police diri sa Region 6. Kay tinangin matunog yun man ining issue adtong ginoperate sang isa ka unit sang pulis. Pagkatapos may nagtawag nga mataas nga opisyal. Pagkatapos ang todo, why lang sa may natabo. Ginpapuli lang man to sila. Why man sang kaso. Ti dako na kuntani adto nga palamang kutanon kung sanday sino mga involved dito nga mga matag-as nga opisyal sa ngaton sini kapulisan. Ti anong mensahe nga palabot sang amo sadto iya nga senaryo nga may mga protektor sang illegal gambling diri iya sa bahin karon sang Western Visayas, nga wala punaw, nga sige lang, patigayon lang kamo dira, kay kumadakpan kamo ni makamura priso, tawgan lang na ni sir or ni ma'am. Maningkoy na natin yun ang chief of police nila. Or even ba siyang chief of police man nag-urualgo man sa illegal gambling. Amo nang gusto nga mahibaluan sang City Council antes pa man sila nga maghatag sang recommendation sa kay Police Brigadier General Sidney Villaflor. 20 minutos na kaligad sa takna sining alaw na. Pagbalik nato na banwa dugang mga balita kag impormasyon mga mangunguma, apektado ang produksyon bangod sa tuman nga kainit. Kiti yung mga bakatuman nga kainit, naganinit man na ang tubig naton, basta gani nagatanom ikaw, kinahanglan mo gid sang supply or bastante nga supply sang tubig para mangin mayong imo sining produksyon. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Oras na to. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for April 21 to 27, 2024. It's strike 2 for the month of April para kay Mr. Totong Villaruz kag sang iyang banda. Bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sang isa pack rounds and great musical show sa Concert at the Plaza. Manginiinyo sa Abril 27, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo Mags kag iban pa ang igaparapol sa mga suki sang Plus Wala de Iloilo. Sa Abril 28, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sang Eucharistic Celebration nga paghahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan nga kita sang grasya nga makitaan ang kahulugan sang pag-antos. Ngang pag-antos hindi magtulod sa aton palayo sa Ginoo, kundi nga magduso sa aton nga magparapit pagid sa iya. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang the battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924.
Si Dilarama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni Dilarama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang Dilarama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Horizon 2 sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby kay check naton si Bombo Marisol Binyas may buhawi sa banwasang uton. Sinigin na mga tinakna or a while ago sa aton sinigin mga kabombo may reports nga may ara sang buhawi nga nagluntad sa isang lugar nga sakop sa Banwasang Uton. Check ta si Bombo Marisol Labiñas sa iya sining follow-up report. Sol, sa report, please come in. Gin kakulbaan gid kagin kakibot diri sang pila ka mga pumuluyo sa bahin sa Banwasang Uton Bombocham ang ining buhawi nga nagluntad sa may Uton National High School sa diin maayo lang kay wala man sang may nasamaran o kun na damage abi sa gintuga sini kay tia nag-exister ini sang ginang mga alas around 11:55 udto gid diri Bombocham medyo masako-sako pa ang pila diri ka mga manunudlo mga estudyante man sa amo nga bulutuan. Sang natigayon naton diri nga ma-interview gani si Sir Marcos Valencia, isa ka manunudlo diri sa may Uton National High School, kag mismo nakasaksi kag nagpadala sa aton sang mga laragway kag video diri sang natabo iya ining luntad sa ining buhawi diri sa ilang area sa may to specify diri sa may field gid sang Uton National High School sa ila balang ang football ground. Sa diin suno sa iya mga around 11:55 nagahulat-hulat kuno tani ini siya ma-out bala sa iya man nga sa iya nga diri nga ginatudloan o kun sa ilang eskwelahan pero muna no nakibot ini kay sang nagwa siya may nakita siya nga aso o kundo hangin nga nagatipon bala and nakibot ini siya kay hindi lang siya simpleng hangin kay mga nagtaas siya mga around 3 to 4 kuno stories ang kataason sang amod ning hangin kag ang kalaparon sini mga yara sa 7 ka tawo abi kun magkupanay ang kalaparon sini kag ang nagbaybay ini siya bali ang ginakat sang hulag diri sang buhawi nga gintumod Manila ang yara sa mga 200 meters pa iya Bombocham ti madamo-damo sang pila ka mga estudyante ang nagaulubra sang ila pa diri nga mga task abi mga nagapalaraktis pero maayo lang kay wala man bala sing ego o kung posible dala sa gidabi sa amo nga buhawi kay medyo medyo may kusog ang amo nga buhawi pero after mga lapit 200 meters nag-separate man ini siya kag dito na amat-amat nga nadula ang ining buhawi. Isa sa mga natingalahan subong nanday Sir Valencia ngati ang pag-exister bala wala man gani sing may natabo abi nga pag-ulan-ulan o kun mabaskog nga hangin kay isa sa mga makapanumdum sila nga dako ang posibilidad nga mag-exister ang amo nga buhawi sa amo iya nga sitwasyon kay sa tuman kuno bala ka init kag maayo lang kay amo na Bombocham wala man bala sing may nasamaran o kun posible o kung na-involve abi na pilasan sa amo iya nga pag-exister diri sang buhawi sa ilang area. Sa dugang bala ang pahayag aton pamatian si Sir Marcos Valencia. National High School. Mga what time ni sir? 11:55. Mga ano kadugayon sir? Ang ining 11 mga 2 minutes and 19 seconds. Bali ano ning na-witness ni sir? Sa mga amo na nga time? Ang nagaano ako gawlat ako log out. Nakitaan ko lang nga daw may nagtimbuok nga taas nga aso di ko gani sa gwasang pader ikalayo palalantahon nga daw ga aso. Pagtindog ko ginopen ko cellphone ko kag video ko lagas nagwa ko diri lang sa tubang sa grandstand. Nga nagtimbuok siya taas. Daw mga mula guro, mga 3 to 4 stories kataason niya. Ang kalapad niya, Sir Hay? Hindi man gid siya guro ang anang at puro na naman. Daw siguro mga mga 5 ka tao guro ang giuyat tay palibot. Okay. Or, sir. Or mga butang ta mga 7 maguyat tay na muna siya. Ano sa Sir Kabasco kagado ano ka dasig ang iya paglibot-libot sir?
Ang una niya nga paggagwa gid. Mahinay siya, nag-gather sa di sa tumang sa tungagid sa field. Nag-tiporon gid siya, ipo-ipo gid siya nga paalin sa dalong pasaka sa babaw. Nag-travel siya mga tamat-tamat man lang gamay so naging hapok pagid ang nagwa ng itom nga color sa lupa. Okay. So siguro alin diri sa gintunaan ha, pakadto dito sa building madalagan sa 200 meters siguro kag ginagamatamad sa dula, pero before siya nadula may duha sa nahimo siya nga duha. Okay. Nahimo na siya nga duha nga gamay kag nagi-face out naman. Okay. Dula naman siya. Pero sa amo na sir nga incident sir, may mga napilasan o kung anong may mga damage ini siya nga ginbilin sir? Ang wala gid ma'am, wala man ma'am. Kay kasahawan sa tunga sa nag-agi mo. Sa tunga sa nag-agi, actually sa pader ayon to sa silid sa mga kakahuyan, may mga kabataan na nag-practice nila mga performances. Ka-practice. Pero wala man so far hasta makalapot dito nga nagbunggo sa lapit sa may malapit na sa kantin. Oh. Sang nakita mo ni sir, anong imo reaction? Actually sa mga mga hitabo, so kakumon naman lang sa akon, pero since nga diri sa kung ano ang after effect nga bala, kay kadamo sang kabataan. So daw na pa singgit man ako nga Lord ng gamot. Kagi daw nagpasalamat man ko kay natapos nga daw wala man sang mga kasalamara no kun may napang bisan sa lakyan ginagayda daw wala man. Sir, it may na ambal mo sir do ka common naman lang sa imo. Ano sir perminada may nagkakatabo abi nga buhawi sa may uton since do baybayo na da inyong area. Ano sir? Ang namin ko guro nga ka common kay Dr. Mimo man sa wala makita ang amuna nga mga hitabo. Okay, sir. Pero kung speaking kung diri sa school maybe the first time gid nga nagamo sina. Nga amuna kadako gid kagi daw kumbaga ba kung ano daw trending. Sir, wala man sir. Sir. Sang time na to sir, wala man na may ulan or tuman ka baskog nga hangin gid abi no nga makapaisip ka posible ma-exist gid man ang buhawi that time no? Wala gid sa pinsar nga common nag-ulan kay mostly mag-amura kakatabo ga ulan sa mong, di ba? Pero dili since wala nga daw nga summer na 43, 44 degrees Celsius kita amo tong natabo. Kagi daw galpiada lang siguro muna kung party sa mga siling nga pinomingon do siling ko nga daw basi may gusto sa pabot. So kabay pa wala lang. Okay. Nabatian diri ang aton nga interview Bombocham kay Sir Marcos Valencia, ang isa ka manunudlo nga naka-witness gid sa buhawi diri sa May Uto National High School. All right. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Solvinia sa imo sining follow-up report ti may lang kay way sang may nahalitan, way sa may napilasan sa sining pagluntad sang buhawi or tuhaw sang buhawi dira sa may premises mismo sang Uton National High School. Kung ninyo sining makita kung manon di siya radyo daw sa football field ni nila na siplatan ining nasambit karon nga buhawi sa aton sining mga kauturan. 40 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Check naman naton this time balita ni Bombo Jomar Villa. Mga mangunguma apektado ang produksyon bangod sa tuman nga kainit. Ti daw halos man tanan siguro banwado apektado bangod sa tuban nga kainit. Si Mayor Jerry Treñas ganiti nagkansilar sang mga klasihan subong adlaw kay projected 43 degrees Celsius ang aton siniyang heat index sa bahing karon sang syudad sang Iloilo, no? Humalin pa rin sa nakaligad sini nga semana. Problema man kita diri sa tubig. Nagdeklarar gani nga yara kita sa state of calamity sa aton sini nga mga kabombo, pero ti ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated through the local government unit of Iloilo City, no, nag donar iya sang tubig, potable water
kaginpagi na to sa Metro Pacific Iloilo Waters Incorporated man. Sa aton sini mga kabombo. Pero adto iya, potable water adto sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Yang ginakinanglan sa aton sini nga mga mangunguma, ang very basic kag makabig naton amuning need gid basta nagapananom ikaw amo iya ang ample supply sang tubig. Sa aton sini mga kabombo, ang kamatis kuno nila naghuluyos, gagmay ang bunga, gamay man ang ila sini nga ma-harvest. Bisan itlog ani isang manok naggalagmay kuno. Check na bala si Bobo Jomar Villa sa dugang mga impormasyon. Joms, sa report, please go ahead. Pabutyag dire karon sang kangawa ang pila dire ka mga manguma bangod sa sining epekto sang El Nino sa ila sini karon nga lawas. Sining gina-experience naton nga mainit nga panahon, Bombo-champ, no? Ti ang iban sini nga mga farmers ang nagpabutyag adto kasubong nga ginasanlag sila sa idalom sang adlaw kon adto sila, no, sa ila sining talauma karon diri sa bahin sa barangay San Isidro sa may distrito sa Haro. Suno diri sa pila na paggangutan naton sa nguna ti kon kadto sa ila sining ginatamnan alas 6 tubtob alas 11, no? Ti subong ko, no, hasta lang sila alas 10 bangod nga ti tama gid ka init ang ila sining experiencehan. Subong nga panahon nagabalon sila sa tubig agod nga ti hindi man sila ma-dehydrate ang pila ni sa ila at sa sige-sige mo ka duko bla kag mainit pa ang imo ang panahon subong at tigis batyag man ang ila siniya nga lawas amo nang gina-adjust na nila ang ila sining oras. Ti sa piyak sining pag-adjust nila sa ila sining oras, apektado man ang ila sining sagod karon abi, no, nga mga tanom kangay sining makmatis, okra, tarong, do halos tanan nga ti mga luto, no, nga mga utanon ang ila sining karon nga tanom diri karon. Bombo-champ, ti ang isa diri sa gidalantaw nga epekto ang ining mga nagatrabaho, no, kay ti sa hindi man lang hambal isa lang katawo ang nagobra. So ang iban sini ginahambalan niya ti magpulpuhuay anay si kilid sang talamnan. Ang iban sini ti sa gila sini nga mangita sila ka mahandong, no, nga ti hindi man sila mainitan. So muning ginahimo na lang sang sila pila ka mga trabahante ti ang isa diri sa gidalantaw nga ti madelay, no, ang ila sining oras ng imbes ti matapos nila pagkaudto, bangod nga ti sako man pahuway sang iban, kaya mo na hindi man tapos gilayon ang ila siniya nga trabaho sa piyak sining mainit nga panahon. Isa diri sa atubang pagid nga problema nila kay may porsyon diri nga ang iban ginakulanggid, no, sa sining tubig nga ginapamunyag sa ila sining tanom kay bisan din kala subong ang importante sila diri nga mabunyagan enough ang imo sining nga mga ginatanom karon nga mga ulutanon abi, no, diri karon Bombo-champ ti ang pila diri ka sentimento nga ginakulang sila ang ila sini nga mga bubon sini nagasambot ang iban to tasok pero ti tama man ka ninit, no, ang tubig nga nagagawa agod nga makasupply sang ila sini karon nga pananom diri karon Bombo-champ ting iban sini way naman may mahimo kon way nagid sila sa nga kuwaan sa nga tubig. Kaya iban kung magbakal pas na tama na kalayo sa ila sini nga ginauma, tiyan mo na kung pilala kadamuon da sa nga tubig, no, amo na ang ila sini karon nga bunyag sa ila sini nga mga tanom Bombo-champ. Aribla pabati taton si Junjon ang isa man ka manguma diri sa mapakigangutan sa Bombo Radio. Siyempre, apektado eh. Iti, ka to sa obra mo, ano na mo, ning hapon na, kung hapon, no, kung aga ka pa, titiprano ka pa makapuway. Sa una, astakan mo, ano, oras, kung aga, di haw? Hasta tagi alas 11. Oo. Pero subang no, hasta lang oras? Hasta lang alas 10 persaya, oo. Kaya ti, grabe makinit kitang ano yan. Grabe na kitang igo ya. Sa inyo, di, bastante man tubig, anong ginabunyag yun, di?
Ang amo na kuan tubig di may tasok kami. Tasok? Oo. Kano gisambot man? Hindi man sa masambot pero galing tiya mo na naghina-ina lang iya ina-ina lang tubod ya. Di sa isa mo ka pabunyag mo ubos ni tanan, hindi mahubas ang tasok mo. Hindi man sa kapaubas. Po galing iti dugay-dugay lang gawa ang iya no. Iya nga lagan niya siyempre hina na tubod ya mo. So baligat tubod sa pero hinay lang. Oo. Hose Natubod siya. ginagamit mo? Oo, hose na gamit ako. So ay yung mga gasagop sa dalom. Wala. Tasok. Oo. So ano na babunyag nyo oras gyud mo kumpisas na? Aga pa. Aga? Oo. Kung hapon okay na naman munyag mga mi adlaw pa. Alas 3 na kami kasugod. Oo, alas So 3. hindi man na maluo ang ano. Hindi man. Pero doon balak no mas nami kuno gabi kay do makausbong ang init. Di siyempre, kung kuan mo base mas namig man ang gabi, po galing kay kung gabi ka mo gobra, ang iba nyo tulog na, mo gobra ka pa, di ba? Siyempre, anan mo man sa oras, ngayon nagpuway mo na. Amula na. Di ka mong mga farmers, ano dugay na kamuga ano dito tanong mates? Dugay na, alin pa sa kay lulo na mo, nasta sa kapuan nyo na kami subong. Ano kalapad ni? Ang natamna na mo ni subong ni, ang area ni, mga may kamatis ni, mga Tunga, 2 hektarya? sobra. Subasto nga? Oo, sobra nito. Kaya nga sini may mga damage ni mga anong ano ni bay ano ni no? Di mo ni mga Why na, hindi na mapuslan. Hindi na madala sa super. Reject na. Basta may udaman gobyerno sinyo. Depende na ito. Alin siyang una do, ay makami di kabaton sa ayuda nga ginatawag nila na. Ay, sige. Ti ang ano ni, makabawi-bawi ka mo sa ginansa nyo na Makagilansya. Sa badno nyo, sinyo nga kapital? Makagilansya kami, gamay. Pero ti, ang tawag nga kabudlay namon, dikit ka trespasera nga mo niya ginansya sa kabudlay namon. Doon di siguro mo anang kabudlay yung dada? Oo, hindi giti. Ang ano may mga kabataan ka pa, no? Ako may bata ko, 2 kabilog. Si ano, ginasustiner pa? Sang amo na Oo, siyempre. Igiswila. So ano, harvest nyo, dadlaw git sini or depende man? Depende, ti ang amo ni ginarbisan sa bon 3 days naman ay kagigon may kabalik. Akit maluto naman ang mo, no? So ginauna na subong mga pwede man. Oo, pwede ma-harvest nga luto na. Sige ha. So, amo na ang isa diri karon sa kasentimento sa nga pila ka mga manguma diri karon bobo champi magluwas sa mga tanom to nila abi nga mga matis, ang mais to, ang iban to mga dahon-dahon like sa mga pitsay, ang halos tanan no pati mga alagba tong katumbal do naganipis man ang ila sining dahon tuga man sa sining nga mainit karon nga panahon tuga sa El Nino tekon sa tubig amo tong problema nila kay amo nila ang ako niya nga problema bala mo kung ano Joms. Ano? Ti hambal ni Junjun ang pagpananom nila dira sa mga utanon halin pa sa mga lulo nila mo subong nagapadayon mga kapuhan. Ti sing pamangkot mo kung may bulig ang gobyerno hambal ya duay man tibot silingon halin sa tsimpo ni Lulo Yasta nga nakalabot sila nga mga apo na subong mo nagadumala sa mga taramnan why gigyasing ang bulig ang gobyerno sa ila. Madumduman lang ni sila sang gobyerno kung sino man nga mga Herodes during campaign period. Di ka mo magkabalaka, John! Lapit na lang ang eleksyon sa 2025. May magapapili nga mga senador kag congressman. Diba si kumadumduman naman kamo nila? Joms? Amo na ang isa dala karon sa problema nga gina-raise nila diri karon abang mutam ang isa to ganay kinagambal nga tiba siya ang ginatagaan do malapit las luwag. Ang pang-utdon tani tanan nga luwag, Joms? Ha? Pang-utdon ta tanan nga luwag kung amo nang problema sini nila. Hindi pero seriously speaking, nagapamatuod nga ang masami iya nga nagakapital sa mga pigado, mga kubos, mga mangunguma palangga ako muning mga traditional politician, mga trapo bla. No, nga madumduman lang sini nila ang mga kubos, no? Kung tsimpo iya tigkalampanya, pero kung ara na sila gani sa posisyon, hindi gani ka pangita sa nga pamagi or hindi gani makapadihot dira agod nga matalupangdan man ang mga mangunguma kag makabulig sa ila sini nga produksyon no. Amo na ang concern nga dapat mantagaan sa itultangod ang isa man to kinaghambal nga
at pagpungko ni President Marcos kinututukan niya kunong agrikultura, Bombotsam, pero sumundo ay kunos lakmatyag pakabulig, Ang pamangkot, anong gintutok? Ti amo nang pamangkot sang iban to kay na nga mga naga-obraman. Kung paano nga mapalabot man kag mabuligan man sila sa gobyerno, like say for example ang gintutukan guro ti importation Oo, para nga ang mga mangunguma tiya sa iban sini nga pungsod amo tuyang mangin maiwan ang mga mangunguma diriya sa aton sini nga pungsod nga makasarang man lang nga magpatubas pagwa sang produksyon nga sobra pa sa mga imported ngani nga mga kung ano man tong gina-import sa aton sini nga gobyerno tido ginabaliwala kag do ginamatamat nila patay do killing mi supli ang ila sini nga birada jobs. Kay laban na mo gidang madangtan kung sige-sige karon ang amo sining sitwasyon sa pila ka mga mangunguma dili karon sa pero labay man akon kido tagiti na danang init tapos problema pang ginaistoryahan nato of which nga hindi man ginaya mapaiway nga may mga problema kita particularmente sa bahin sang agrikultura karon during sang tuman kay init ket simpo but ano ganing mga tanom dira nila Jones mga produkto nila ano ganing na-mensionar mo to gina? Ang ara dati ang mais to no? Mais? Kalabasa? Ang may mga pitsay to, may katumbal. Pitsay, katumbal. Oh. Kagina na mensionar mo sa imbukada mo gid naka-mensionar ka okra? May okra to? May ato pero do pagid magdako gito do. Oh, ari lingaw lang aton John. Jomsa. Ang gini mo sa gin-interview sino ganing ala niya to? Si Junjun. Junjun. Kung Ingleson mo ng Junjun, kalabanan nga Junjun, Junior, di ba? Oh. Kung ang pipino sa English, cucumber. Anong English sa okra? Amo nang ginapanumduman ko pa man. Hindi ayhan ang English ang okra, kurang English ang pipino, cucumber, ang English ang okra, ochre. Dahil taong ka ba? Grabe na. Pero amo gimana English ya how? Ladies finger, Jomsa. Ukon gumbo. Amo na ang okra. Amo gani. Amo na damo to sila may mga may natunan ka naman sa kon? Oo. Dugang naman Dugang naman no. Kung ang gin-interview mo si Junjun sa English na junior, kung ang pipino sa English cucumber, anong English ang okra? Panigurado hindi ochre kundi ladies fingers. Ukon gumbo. Nan. Grabe, no? Kaya daw, tudlo, gamay gurok blaga, no? Basta, tanan ko ang ginatudlo, pasudla lang, why problema? Amo na ang isa dira karon sa dapat mantagaan karon sa Intertangod, ang kasubong sa sining concern. Actually, hindi man sila siguro ang nagabatsyag sa amo sining epekto Bombotsam. Siguro halos taran amo man ang ginatubang karon, di man sa syudad. Kag amo man sa bahin diri karon sang probinsya sa Iloilo. Alright. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Damo ginaga-react sa English ang okra. Di ba? Mga followers naton, rin kang mga viewers naton, nagapalabot gid sa minsaya. Bombotsam, ladies finger na. Sa aton sini nga mga kabombo ang English ang okra, no? Grabe ari pa gid sa damo ginaga react sini sa ila pati si Migota Councilor Ganso, no? Sige, thank you gid sa pag-share sa inyo man sini nga mga ideya diri pero standby ka mo kay check naton si Bombolin si Bade sa isa ka event, no?
dumay na left behind. Left behind. Hindi man guro no? Basi kung ay lang guro espasyo sa tubang. Pero kung santo nakita nyo nga grabe ka ang guya ang laragway ni First Lady Lisa Araneta Marcos and Congresswoman Jan Barunda. Nagbiso-biso kay President Bongbong Marcos. Bauti grabe ang kung tawgon ta kung mambalta pa ang relationship abi ni Congresswoman Jam sa mga matag-as nga opisyal sa pungsod Pilipinas. Now, this time makabig naton nga ikatatlo nga pinakamataas nga opisyal sa pungsod Pilipinas amo iya ang House Speaker. Tiway na tuya sang iban pa nga nakapalapit. Magluwas sabi sa kay Congresswoman Julien Jamjam Barunda nga tuman kalapit ang plastada with the Speaker Martin Romualdez. Si Bomolin, si Mari, check na tumla sa area. Lins, please come in. Yes, Robot Sam, no? Live kita dari subong sa may banwas ng Tigbawan, Iloilo, kung sa diin niya, dari subong ang presensya ni House Speaker Martin Romualdez, kaupod man ang aton ng mga local officials, dari yan, ang ginapupusan, no? Sa uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang, ari man dari si Ambiso, Representative Attorney Lex Polada, ari man dari presensya ni Iloilo City Loan District Representative Julien Zambaronda, ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin, Iloilo 5th District Representative Raul Buboy Tupas, ari man din mga alkalde, no? Si Tigbawan, Iloilo Mayor Virgilio Teruel, Miagao, Mayor Richard Garin, Vice Governor Christine Timkin Garin, San Joaquin Mayor Nilva Garin, Bilbal Mayor Jennifer Garin Colada. Bago mo lang Bobotsam na batian ang pag-singgit ni Doc Nanay ni Congresswoman Janet Garin nga mabuhay si House Speaker Martina Romualdez. Actually, Bombotsam, sa mga ati ni Ono, ang gin-presentar actually that House Speaker Martina Romualdez, Bombotsam, katuyuan kay Kulkaan at malunod sa mga bawa natin ito. Amon ang pagkuha sa sumura Bombotsam. Okay. Nakita naton sa mga plastada bala sa plungkuan do si Congresswoman Jam ginamalapit sa kay House Speaker Ferdinand Romualdez. By the way, ang may Senate President pa, so butang tabi ikatlo o ikapat man nga pinaka-highest ranking official sa pungsod Pilipinas. Grabe tupad gid yan ni Congresswoman Jam Bumbulens. Sa bilog ng Pilipinas, kay bangot na siya mo na ganisain ang ipahayag niya kung mayong dalan sa mga lugar din sa Pilipinas, mas malapit balakag, mas madasig ang development sa isa ka lugar o pag-progress sa isa ka lugar Bombotsam. Dati, kinanta dari gani kanina no, sa plungkuan is Bombotsam, para nagapungko, sa tunga, upod ni House Speaker Martin Romualdez tupad dari si Iloilo City Loan District Congresswoman Janet, Iloilo City Loan District Congresswoman Julian Jamjam Barunda. So, ito malawit-lawit na ilang pagkahanan. Umpisa sa pag-abot ni House Speaker Romualdez sa nagtapos. So, para ang mga ibang mga nag-eksahan niya sa likod ni House okay. Sige. Lens, kayo medyo maplopinot kay ongoing ang program subong. Sige, thank you so much. Anyway, may isa din naka-picture. Sino to yan? May nagambal nga yaway na lugar sa Tubang with the Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Sa likod na lang siya nagpungko na barikadahan na overtikan ni Congresswoman Jam. Araw, sino naman? Sino na
Sino na, base may nakakilala sila na siya, kay ang informasyon, tado, opisyal man ikono mo. Oo, sa aton sini nga mga kabumbot, doon lang siya, kung saan pa bla, sa likod lang siya. Pero ang arang ito yung sinupad ni ang Speaker Romualdez, si Congresswoman Jam Barunda. Oh, tiyan mo na kunong hambal nila. Kung malapit ka sa Speaker, mas madasig kunong matigayon diri ang mga projects kag kung ano man dira ang mga sistema sa bahin karon sang House of Representatives kag sa ginaduso to niya ni Congresswoman Jam di bla sa aton sini nga mga kabumbo. O puwerte no, niya makon mo sina banwa. Sadto chicks to chicks, grabe di kita na ipakita na bumbumel ang picture ni First Lady Lisa Ranita Marcos bla nga bagudanay ang ilang ang ilang guya ni Congresswoman Jam. Ara pakita tabla ang duga di kita na ito sila sa picture nila sa isa ka panihapon to blang si Congresswoman Jam isa sa mga imbitado kag do dito pa siya nagpungko sa plukuan gen. Sa sirkulo sang First Lady. Nagapabutsyag lamang banwa nga malapit sa isa kang isa. Away maglinang di kita na ginano medyo may distansya lang. Pero lapit niya katama. Biso-biso when President Bongbong Marcos sa aton sini nga mga kauturan si Congresswoman Jam. Araw pag biso-biso nila nga duwaw. Inaya do ano plana do before. Pero naghaksanay gislaya nga duwa. Tapos subong Speaker of the House ara na nan sus Maria kagusip. Tapos subong Speaker of the House naman. Grabe ka dikit si Congresswoman Jam Barunda sa mga Marcos kag sa aton sini nga House Speaker. Layo payagani ang distansya ni Uswag Ilonggo Representative James Joango sa kay Speaker Romualdez. Lapit gid si Congresswoman Jam ya katama. Sa aton sini nga mga kabumbo, no. Pero ano niya lang sini kalapit sa First Lady, sa presidente, sa House Speaker, kung why pa siya makaplastar sa iyaman sining partido or grupo diri sa syudad sa Iloilo, kaya ang iya sining kasumpong to Mayor Jerry Triñas to kompletos Ricardo na to bumumin may araman tada, no? Sang poster ni sang Team Uswag kompleto na gid katama. Sa aton sini mga kabumbo ti mag-amo sining plastada damo sini nagapamangkot anong sistema sini banwa mag-amos no? Do sa waay lang niya gyapon kag padayon niya si Congresswoman Jam sa kung ano man dara iyang mga naandan niya nga aktibidades basta nga maplastar lang kag kun maduso ito mga proyekto diri sa syudad sa Iloilo. Later on lang na iyang pamulitika. Pero muna lang hambal sang Ilonggo pilosoper nga kilala tabong bumel. Sano ka pa yung mapreparar sa gira kung nagtupa ng kanyon sa ugsaran mo? Ariyaw, preparado na pagkita tabla. Team Uswag. Ara di raw si Mayor Jerry Triñas, si Daira Isa Triñas, Chu, si Vice Mayor Jeffrey Ganson, kag si Uswag Ilonggo, Party List Representative James Jojoang. Ara man ganit ang yuhom ni former City Councilor G. Triñas kay do siya ni ang masikon nominee ko tapos nakabutang dira Uswag Rise Arriba. Porte no? At dyan ay 5 minutos ang nakaligad sa tak na alas 2. Iban sining mga balita kag impormasyon hindi nato matatapan tugyanta sa Iban Sini Manusip Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapo lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 21 to 27, 2024. It's Strike 2 for the month of April para kay Mr. Totong Villaruz kag sang iyang banda. Bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sang isa pack around ang great musical show sa Concert at the Plaza. Manginiinyo sa Abril 27, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag iban pa ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tagan nga kita sang grasya nga makit-an ang kahulugan sang pag-antos. Ngang pag-antos hindi magtulod sa aton palayo sa Ginoo, kundi nga magduso sa aton nga magparapit pagid sa iya. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdom sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian, mangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong nga El Nino, amo ang dengue, kag agud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay sang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, kaangay sang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon
Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa.
kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Ini na naman si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Beautiful Thursday afternoon, April 25, 2024. Mangumusta lang ko sa inyo din kamusubong. Ang ibanda sa inyo, basi ko nanago na susulod sang freezer, ha? O hindi gid. Basi ko mangin very comfortable ka mo dira. Baka mo, ay nami diya. Cold katama. Patulugan ka mo. Hindi man na. Joke lang. Ang iban siguro sa dalam kahoy. Ang iban nagbutang duyan. Ang iban basi sa dalam dapog. Ano man. Basta tanan kita subong masigpangita na lang sang lugar nga matugnaw. Good for those nga may mga AC. But anyway, this afternoon, let's cool down with the beautiful stories nga ato nga mabatian. Iga-share ko sa inyo. This is from all our letter senders. Siyempre, basahon na ako sa diligid lamang madugay for the meantime. Stay where you are. Pagpahimunong na, no? Kung ara ka mo sa initan, medyo sulod-sulod sa maburubugnaw, ngitagit lugar, ha? Grabe, gid balang init, 43 degrees ang heat index. Diba? So, halong kita. And this afternoon, siling ko gani mag-cool down lang kita with the stories nga ato nga mabatian diri sa KLP. Kag kamuman, pwede gid nyo makashare sa inyong mga kaugalingon yung mga istorya, pwede na lang ma-email ina sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Here's our song for you this Thursday afternoon from Jose L.G. Fuentes. I welcome you with the song, Panumpa. Good afternoon. Walay supod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awi, nag-ambak-ambak kalipay kutob sa langit. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug masali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban. Sa kahangturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa
tinabangay ug mag-inunungay tumanunta ang atong mga saa pupus kining gugmang way sama. Sakit o kalipay, kalisod o kaguon, alagaran kakanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkol magay kita. Usa na kay kita, usa na. Jose LG Fuentes, panumpa. Hello dara sa kay Nonoy sang Maasinoy. Actually, nag-hello ako kay ma-remind lang ko sa imo ha. Sa Saturday, kadto ka diri sa station sa Bombo Radio, diri kami sa May Mapa Street. Na in case wala ka kahibalo, kundi ang Bombo, wala ka gali na gabilin sa imo contact number. And so, diri na lang ko ha. Sa program na lang ako ma-remind sa imo this Saturday, kadto ka diri sa Bombo before 2 o'clock. And then pa-Xerox ka nang daan sa imong IDs, 2 copies. Kay need naton ina sa pag-release ng imong prize. Okay? That's for Nonoy sang Maasin, ang aton nga winner last week. May-interview ako sa iya ini nga Saturday, April 27, 2024, before 2 o'clock. Ari ka lang diri Noy. Oras natin, it is now 2:23 sa hapon. Sugod na kita sa paghatag sa mga istorya para sa inyo. Here's one, and I'm sure magustuhan nyo na naman ini. Gin-share sa aton ni student mom of Lambunao, Dear Tita Regine. Hi and hello to everybody out there. Kumusta na kamo, tanan mga KLP lovers and listeners? Tita Regina, I am glad you're always in good health. God answered my prayers. Nahatagan niya kita tanan sa good health. Gani man, no? So, salamat sa prayers mo. God is so good. Ari naman ako, si student mom, ba mga 1 month, kid man ako wala kasulat. Tama abi kainit. Kag daw nagamala pati utok ko. Tamad ako manungdom sang akon nga sululaton. Luyag ko ang magpungko na lang, magbatang, kag manguyab. Hay, sano pa abi mabundak to pa ang ulan? Sa isa ka gabi, nag-ulan diri sa Lambunaw, pero kadali lang. Wala gani mabasa ang duta. Ang mga tanom ko, nagakalaya na. Ang tubig halin sa kitchen kag bathroom, amo ang amon nga ginabunyag. Kung maligo kami, ginasalod ang tubig para iba siya sa CR. Basi bala, mamala na ang amon bubon. Gani, kini lang sa tubig. Tita Regine, lugyan kong isa-isay subong ang nabasahan ko sa isa ka magazine na hanungod sa mga kabataang nakadepend sa ilang mga computers agud nga maka-communicate. Tama sila ka-confident, kag at ease, usaron ang computer, keyboard, to expose their feelings and secret plans. May isa ka 15 anyos nga bata nga lalaki ang ginbuli sang iya man upod nga estudyante sa school. Sa iya kaakig, nag-chat siya online sa iya mga friends kag nagsiling sang plano niyang saksakon sang iya ballpoint pen ang nagbuli sa iya. Pagkadason nga adlaw, nag-imbestigar ang mga pulis. Ang resulta, suspension. All because of an idle theory launched into cyberspace. Isa ini ka true story. An example of what can happen when adolescents' impulse meets power technology. Si Susanna Stern, isa ka assistant professor of communication sa University of San Diego, kag isa ka expert of youth culture and internet use, nagsiling nga ang mga kabataan ta subong are perpetually impeached.
making plans and breaking them as fast as they can type. Nag-collaborate sila sa ila schoolwork, research, and costume writing in the virtual world, but they also flirt, bully, and send each other sexually explicit messages. Kagun kaisa, post pa sila as other people. Subong kung aton obserbahan ang aton mga anak o mga apo, makita naton nga kalabanan sa ila naga-multitasking. Naga-go online sanda, samtang naga-watch TV. Naga-talk sa ila mobile phone, samtang nagapamati music. Isa ka analyst ang nagsiling nga communicating online can be a creative exercise for teenagers. Kag isa ini ka positive outlet for those who lack self-confidence. But it also has a darker side. Online, people say and do things they wouldn't say and do face-to-face. Hambal ni Leikin, isa ka behavioral analyst. Abinanda, it wouldn't hurt anybody. Gani, kadamo na ang narinig nato mga balita sa radyo, si amuni, si amuna, nagsiling sini, pero hindi niya tani ihungod. Wala sila kamarasmas, nga ang ginsiling nila sa cyberspace are already beyond their control and is already into the public domain. Here is a good example. Isa ka 14 anyos nga babae ang ginaresto kag gin-charge sang death threats sang i-post niya sa social media ang lista sa mga ngalan titled People I Want to Kill. Uy hala. Nga gin-post niya sa website. This high school student was prohibited from returning to school, leaving her home unless accompanied by her parents, and also from using a computer. Ang mga pulis na obligar to take this happening seriously. So as parents, dapat nga i-monitor naton ang aton kabataang mahilig mang computer o internet. Parents should talk about what activities they engage in on the internet and why those appeal to them. Parents should be aware of what their children are doing online. On the other hand, parents should not overlook the potential of the internet as a creative outlet or tool for self-exploration. Ang iban nga mga kids are shy, but using the internet, one discovers their witty or thoughtful sides on their personal web pages. Tudloan natin ang mga kids from an early age about boundaries. Let us educate them about what is acceptable and what is not in every part of their lives. May mga kabataan nga nag-post provocative pictures of themselves. Many of today's kids are quite happy to go online and tell the world who broke their heart and why their parents kicked them off. Kung kaisa, hindi man natin mabasol ang mga kabataan kung mag-amo sila sini. They're only reflecting what goes on in the adult world. Kung diin, makita nila ang mga kaugalingon nga ginikanan ang nagahimo iskandalo. Kung kaisa, nagarebel lang sanda. Gani ginahimo nila, ginahambal, ginapost ang mga hindi dapat mamanan sang iban. Gani sa mga parents naton subong, always remember the technology gives teens tools with more power and scope than ever before. Tita Regine, ang akon mga apo, may limit ang ilang pag-usar cellphone. Bago magtulog sa gabi, ginakuha ni girl ang cellphone sa kabataan para hindi sila magpulaw usar sini bisan gabi na. Amuman sa pag-internet, kung tapos na ang assignment, ang research, stop na. Ginamonitor gid sanda. Okay naman ang tanan, the kids are doing well in school. By using their cell phones and internet properly, it helps them a lot in their studies. Hasta din na lang anay ang sulat ko Tita Regine. Bye to all. God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw.
Hi again, Student Mom, and thank you so much. We missed you. Oo, gani, na-notice ko, mga 1 month kid man, no? Nga wala ikaw nakasulat diri ba? O sin lang ya balaya ang hindi komportable sa nga mga panahon. Nga tama agad kainit. Tama ko gani kagina sa intro ko pa lang. Di nakamusubong, di ka mga para nag-go. Basta ara nakamususulod sa freezer. Hoy, wag gid. Anyway, ti ikaw, gusto mo na lang magbatang, gusto mo na lang magpungko, gusto mo na lang manguyab. Gani man, no? Kung naling ka naman sa aircon nga lugar, pagwa mo, bao batyagan mo gid ang difference ng temperature. Halin sa tugnaw-tugnaw, gwa ikaw sa init-init, ay ti kapila man magkalong ang aton nga utok, tuod gid man na, no? And kinami sa mga gin-share diri sa amon, inang usage ng internet, inang mga kabataan nga dapat nga ginagaydan, ginatutukan, especially ang aton nga mga teenagers sa kung ano, no, ginamonitor sa kung ano ang mga ginapost, kung pwede pa lang pati ang mga websites nga ilang ginapang open, because if unguarded or unmonitored, grabe, no? Hindi mo sila mapunggan kung ano-ano na ang mga websites nga ilang buksan and kung ano-ano na ang ilang ipang post without thinking. Baga ni Miss Pia words back. Think before you click. O, diba? Tiisipon ta, may mga kabataan nga very impulsive. Kung ano ang ilang emotions sa amo na nga mga tinion, gusto ibabalo sa bilog nga kalibutan. And so, pag-click, pag-send, mabawi mo pa siya tuod, pero the damage has been done. The harm is already there. Gani, it is also the responsibility sa mga ginikanan nga tutukan, especially sa mga young ones, mga elementary pupils, mga high school pupils naton, kinahanglan nga may supervision in as much as possible. Kagkanami, sa ginubras ang mga bata nga si girl, nga every night ginapasurrender ang mga gadgets so that mabalaan kid, no? Or masigurado gid nga straight ang tulog, early ang tulog sa mga kabataan. Kay kung pabayaan mo lang, ano na subong ang problema ta, ay nako, in the next years to come, pila ka percent sa ato nga population would be having insomnia. Di nakatulog. Subong gani, no, adults, children alike, ang tulog, kung hindi alas 12, kaagahon. So, hindi nagidya ang natural, no? Nga sang una, gone are the days nga tapos panyapon, tulog ka na lang dayon, tapos mo na ubra assignments mo, tapos mo na ulubrahon mo, tulog ka na lang straight, aga ka na mabugtaw. So, bungya, gabi ka na matulog or kaagahon ka na matulog, and then anytime, bugtaw-bugtaw ka pa, especially kung may message alert dira sa imong cellphone, nga mo na lang na ang imong ginabantayan, and even kung gabi, ginahulid pa ina. So, ako, agree gid ako sa imong gin-present diri sa aton, kag yes, dapat may supervision sa mga ginikanan, and it is our responsibilities. Ang aton nga mga young ones, nga makontrol and at the same time ma-supervise gid ang ilang nga mga online nga mga activities, what it is nga ginapang post nila, so that matudloan sila mako lang ilang attention. Student Mom, thank you so much kid for this nice thing nga imo gin-share sa amon sa sani nga hapon. Salamat gid. Alas 2:35 ang aton nga oras, sa aton nga pagbalik another story ang aton nga igadulong sa inyo. This is KLP, ka-open ninyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahanumdum. Mga kabombo, excited ka na bala para sa summer vacation mo? Yari ang dapat tandaan. Permi magdala sang tubig bisan diin magkadto. Hindi pagkalimtan ang pagbutang sang sunblock o kon sunscreen. Magsuksok sang manipis kag komportable nga bayo. Kag hindi pagkalimtan ang best summer outfit subong nga 2024. I-enjoy ang bakasyon na kaupod sa mga tawo nga malapit sa imo. Kag hindi pagkalimtan nga ang bakasyon tion para magpahuway. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian.
insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita. Stories from Nong Muning requested. Subong adlaw natin basahon, April 25. So here we go. Dearest Tita Regine. Mayong hapon sa tanan, labi na gid sa imo. Ining akon istorya parte sa akon hugot nga pagpangamuyo nga ginsabat sang aton mahal nga manunubos. Kay ang pagpangamuyo nga hugot gid sa imo tagipusoon pagapamatian gid sang mahal nga Dios. Kagang intensyon sang imo nga pagpangamuyo tudok gid sa imo tagipusoon ginapamatian gid niya. Pareho sad tong isa ka babae nga mga 15 anyos na nga pagdugo nga wala gid mag-ayo pero isa sad to kakahigayon samtang nagalakat si Kristo upod sa madamo nga mga tao, ini nga babae na nagilot gid sa mga tao, kag maghimulungon sa iya kaugalingon, kun matandog ko lang, bisan sid-sid lang sang iya bayo, magaayo na ako. Kag sang matandog na sang amo nga babae, ang sid-sid sang bayo sang aton nga manunubos, nabatyagan sang Ginoo, nga may gahom nga nagwa sa iya lawas, kag nagmuno ini, sino sa inyo ang nagtandog sang akon bayo? Ang amo nga babae nagsabat, ako Ginoo. Kag ang siling sang ating Ginoo sa amo nga babae, nga ang imo hugot nga pagtuo, amo ang nag-ayo sa imo. Kag ang amo nga babae, nag-ayo na gid sang lubos. Kag Tita Regine, diri na akon suguran ang akon pagsaysay. Sa tuig 2000, gindala ang ikaapat ko nga anak dira sa ospital sang Iloilo, dira sa may Mandurriao, kay ginsesaryan siya. Kag ang iya nga bata sang magwa, may sakit sa iya heart. Kag wala makagwa dayon, kag sige ang pagbulong, kay nag-enlarge ang buho sang iya korazon. Kag hindi pagwaon, kun hindi pa ini mag-ayo, kag sige gid ang pagbulong sa mga doktor, kay kun mag-ayo-ayo, dalhon sa Manila, didto sa Children's Hospital, agod nga maoperahan. Sa mga 3 na kaadlaw, nagduaw na ako sa apo ko sa nasambit nga hospital. Kaya nag-abot ako mga banda 9:00 na sa aga. Dayon ginsugata ako sang anak ko nga ang siling niya sa akon, naga 50-50 na ang apo ko. Dayon gikadtuan ko ang akon apo, kag amo man ang pagwa sang doktor nga nasugata ko, Tita Reg. Dayon gipamangkot ako sang doktor, kung ako ang lolo sang amo nga bata, kag ang sabat ko, oo, ako ang lolo. Ang siling sang doktor sa akon, bayaan ka na sang apo mo. Dayon naggadto ako sa akon nga apo, nga wala na gid nagahulag. Patay na gid ang iya sitwasyon. Pero ginhambal ko siya. Toto, bugtaw ikaw anay, kay may istorya pa sa imo si papa mo. Kay Tita Reg, ang mga apo ko, papa ang ilang nga tawag sa akon. Ay about Tita Regine, naghulag, kag nagmuklat ang iya mga mata. Kag gintawag namon ang doktor kag mga nurses sang hospital. Kag nagkinaran-karan sila, kag gintakda naman sang oxygen ang amo nga apo ko. Kaysa akon pangamuyo, nga bisan dili lang magdugay, makaistorya ako sa akon apo. Kag nagtiner pa siya sang 3 ka adlaw, kag mapatay, dira sa nasambit nga hospital. Kag kuntani, dalon pa didto sa Manila. Kag ang masunod nga episode, natabo sa tong tuig 1984. Tita Regine, isa ako ka mangin testigo sa isa ka shooting incident diri sa 4th District sang Iloilo. Kay may nagpangabay sa akon nga tawo, nga hindi ko gid mabalibaran, nga bisan batok gid sa akon kabubuton, kag bangod hindi ko gid siya mabalibaran,
Bisan nga wala gid ako matabui sa amo nga natabo diri sa isa ka banwa, ginbaton ko ang amo nga pangabay. Ang amon abogado, isa sa pinakabantog nga abogado diri sa probinsya sang Iloilo. Kag ang pagasaksihan ko, isa ka suspect sa paglutang sa isa ka tao diri sa isa ka banwa. Kag maayo lang gani kay wala mapatay. Pero ginakusar gid ang amo nga suspect. Tita Reg, kung maayo ang inyo abogado, kung kapila suliton ang Q&A, kung kapila bulubaliskaron ang pamangkot kag sabat, kung malipat ikaw, akigan ikaw sang amo nga abogado. Kag sa pagpadayon ko, sa adlaw nga masunod, bista na namon. So sang gabi gid nga ina, halos hindi ako makatulog. Hasta gid mag-aga. Kay suno sa Bible, hindi ikaw magsaksi sa kabutig. Kaghugot ako nga nangamuyo sa aton Ginoo nga pangitaan sang kabangdanan o kun upang agud nga hindi ako makasaksi sa adlaw sang amon pagbista dira sa Hall of Justice sa syudad sang Iloilo. Kag Tita Reg, sang pagkaaga, nabalita sa Bombo Radyo nga may ginpatay nga dira sa norte nga banwa sa probinsya sang Iloilo. About Tita Reg, naluoy man ako sa respondent, pero may plano gid ang aton mahal nga Diyos. Agud nga hindi ako makasala nga isa ka kabutigan nga pagsaksi. Kag ang akon masunod nga episode, tuig 2019. Ang akon kinagot nga nagapuyo dira sa Pasig City sa isa ka barangay, isa siya ka barangay official, gin-admit siya sa hospital dito gihapon sa Mandurriao. Pag-ooperahan sa gilayon, kay kun hindi, mabutang sa ital-ital ang iya nga kabuhi kay nagabusong. Kay suno sa mga doktor, may eclampsia siya. Kay hindi gid ini makasalbar sa ulihi. Kag kinahanglanon nga maoperahan gid gilayon. Bisan wala pa makalabot sa iya inugbata. Sa yuron, isisaryan gid siya. Kag sa pagpadayon ko, Tita Reg, gin-operahan gid siya. Kag ang bata niya premature. Kay 7 pa lang kabulan. Kag yara pa sa incubator ang akon nga apo. Kag samtang nga yara pa sa hospital ang akon apo, sige man ang bisita ko sa apo ko. Kag sige man bulong, kay may sakit sa korazon ang amo nga bata. Sa bagay, nga madali na lang tani makapauli kung lubos na gid nga mag-ayo. Apang, may sakit naman. Tita Reg, isasado kagabi, nagtawag sa ako ng akon anak na nagahilibion, kagang saling niya, Tatay, buligi kami sa pagpangamuyo. Kaya ang apo mo, naga 50-50 na, nga daw hindi na maagahan diri sa hospital. Ang sabat ko sa iya, Tita Reg, anak, hindi kagid magkahadlok, kag hindi magduha-duha, isalig ta sa iya. Hugton tagid ang aton pagpangamuyo, kay buligan gid kita niya, kay nahibaluan gid sa mahal nga Dios ang yara sa aton tagipusokon. Kay Tita Reg, di pamatian gid ni Lord ang amon hugot nga pagpangamuyo, kag nag-ayo ang akon nga apo. Subong, mga 5 na katuig ang iya nga edad, kag maayo ang panglawason, kag do hindi premature, kag tama kaalam. Makahibalo na magbasa sang 4 ka letra o kung sobra pa. Ako ganita na, grade 2 na ako makahibalo magbasa. Kagyari pa ang masunod nga episode. Sa tuig 1989, mabakal ang mga panit sining mga sapat, subong sang halo, manog, kag tangkig. Inang daw manog sa mga punungan sa mga isda. May isa ka nagapamakal sang panit sang tangkig, ginarkilahan sini nga tawo ang akon nga pump boat, nga idulong ko siya dira sa Silay, Negros Occidental. 3 kami nga nagasakay sa akon nga pump boat. Kag nagpabanati kami anay, kag nagbakal pa ako sang gasolina sang akon nga pump boat. O galing magtabok pa Negros. Kag mga 4:00 na kami maghalin sa hapon. Agud idulong namon ang amo nga mga panit sang tangkig. Kag sang malapit na kami sa tunga sang lawod, nagabisyo ang motor sang akon pump boat, kag mahakog gid sa gasolina. Tita Reg,
Sang ulihigin lantaw ko ang gasolina sa tangke sang akon motor. Kag nakita ko, nga do hindi kami makalambot sa banwa sang silay. Kag maubusan ako sang gasolina. Kag naisipan ko nga kontrolon ang kaon sang motor, kag mahinay gid katama ang lakat namon pahigad. Kag sang hinali, nalantawan ko sa bukid sang kanlaon, madamol, kag maitom nga galom, nga sa ako huna-huna, nga itulod kami pabalik sa tungasang lawod. Apang, mapag-on gid ang akong pagsalig sa Ginoo. Nga hindi gid niya ako pagpabayaan nga madisgrasya sa tungasang lawod. So sige ang pangamuyo ko, siling ko, Lord, hindi man kami pagpabayi diri sa kalalawran. Sa imo ako nagasalig, nga wala nagaduha-duha, nga imo gid kami tabangan sa sining amon nga pagpanakayon. Kay ikaw man ang gasiling, panuktok ikaw, kay ikaw pag-aabrihan. Pangayo, kay ikaw hatagan. Lipod sa mga kaupod ko, sigigid ang ako nga pangamuyo. Tita Reg, ang ginapaabot nga unos sang nasambit nga galom, naglinaw ini, nga ang hangin pabor sa amon pahigad, nga wala asang balod nga nag-istorbo sa amon pagdungka sa nasambit nga banwa. Kaginlantaw ko, nga nadula sang hinali, ang maitong kag madamol nga galom, nga amuyad to kuntani ang makaupang sa amon nga pagdungka sa higad sang baybay. Apang wala gid ako magpakulba, kay nahibaluan ko nga hindi gid niya ako pagpabayan, nga wala sang bisan jutay lang nga pangduha-duha, nga hindi niya ako pagbuligan, kay hugot gid ang akon pagtuo sa iya, kag pagsali. Kay bisan gani ang iya mga gintutunan, gintestingan man. Isalot ko anay ining sa Bible, isasadto ka bes, nag-upod ang aton manunubos sa iya mga disipulo, nga matabok sa isa ka isla. Tungod tama gid kalinaw ang lawod, nangangklaan nay ang ilasakyan sa lawod. Kag sang pamanagbanag sa kaagahon, nakita sa mga disipulo sang aton Ginoo nga may nagalakat sa ibabaw sang tubig. Siling sa nakakita, may bagat, may murto. Apang sa malapit na ini sa ila, siling ni Pedro, manunudlo, makadto ako upod sa imo. Siling sang aton Ginoo, kari ka diri. Kag nakalakat man si Pedro sa ibabaw sang tubig, apang sang malapit na si Pedro kay Kristo, may nakita si Pedro nga nagapadulong sa iya ang dalagko nga mga balod. Kag kinulbaan si Pedro, kag nahulog siya sa tubig. Kag ang siling sang aton nga manunubos kay Pedro, Pedro, kulang pa ang inyo nga pagtuo. Kag Tita Reg, kun hugot kag hindi kulang ang pagtuo nimo, buligan kagid niya sa tanan nga tion. Mangin katalagman man o kun hindi. Kag kun ang imo ginpangayo sa iya, mangin batok sa kabubuton sang Amay sa langit, hindi niya ina paghihatag sa iyo. Tita Reg, diri ko natapuso ng akong istorya, parti sa akong ginapangayo sa aton Ginoo, nga ginhatag, kaginsabat niya, kagabay nga ining akong istorya, maka-inspire o kung makahatag man sang giya sa tanan nga imutag palamati sa imong nga program nga daw sa kahapon lamang. Ang tagpadala nung muning sang 4th District sang Iloilo. May God bless us all. Kanami nga mga istorya from the Bible nga nagtabo gid, no? Natabo gid sa imong kabuhi, nangin matuod gid ang words sang aton nga Ginoo. Na kun magsalig ikaw, magpati ikaw, ihatag niya gid sa imo. Kay gining last nga story mo, no? Samtang nagalakat si Peter sa dagat, just like Jesus. For as long as nagatulog siya kay Jesus,
makalakad siya no sa dagat. But the moment ngang iya nga focus wala na kay Jesus, ara na sa dalagko nga mga balod. Fear gripped him and didto na nga nagumpisa siya nga magsarurot, nga mag-sink ining si Peter. Kag anong hambal ni Jesus? Oh, you of little faith. Diba? So kanamigid nga istoryado pareho sige ta kay Peter nga kita nag-focus sa mga problems, sa mga loads, mga baggages sa ato nga kabuhi, and we do not focus on the Lord. Ano hambal ya? Be still, kalma ka, and know that I am God. Ako ang bahala sa imo. And so beautiful, no? Kaya ginibala nga mga palahinandigan sa ato nga Bible, as in reality, na-experience mo gid, ka nagapa-remind gid sa imo kung ano ang mga ginatudlo, anong ginapahangambal sa aton nga Ginoo, kag kanami, because tudok ang imo nga pagpati. Believe in me. Because if you believe in me, you believe in the one who sent me. Di ba mo ng gospel kahapon? Kag kanami lang gid. Stugid ba, no? If you put your trust in the Lord and you simply believe, siya yang bahala sa imo. Things become possible because He is a God of all possibilities. With Him, nothing is impossible. Thank you so much, Gid, sa gin-share mo nga ini sa amon sa sani nga hapon nung muning sang 4th District. Salamat, Gid. Thank you for this beautiful, wonderful stories nga mo gin-share sa amon this afternoon. Ang ating oras, it is now 3 minutes before 3 o'clock. Magapanabalik ang KLP pagkatapos lang sa pila kami importante ng mga pahibalo. Kao isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo, kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army, rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pagibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig.
Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3. Nato ang mga beautiful stories na ginashare diri sa aton sa KLP mga kabombo. Buwas naman sa aton nga liwat nga pagbalikay kapag ugdanay. For the meantime, I will be waiting for your own story. Nga i-share man diri sa kahapon lamang program. Palihog na lang paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede isulat and then ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa liwat sa kay Nonoy Sang Maasin, I'll be seeing you here on Saturday before 2 p.m. Dari ka na sa studio sang Bombo Radio. Dari kami sa may Mapa Street, Iloilo City. So see you again tomorrow. Maraming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon, ininyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.